Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto, diri sa DOFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantara ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Setyembre 26, tuig 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 90 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lang garimong kurman, bombot siya mablanco hover kagkaron sa madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Ibaw ang flyover na katalan nga buksan sining bulan sang Oktubre sa lupa sa Department of Public Works and Highways. Sa iban pa nga mga balita, 3 ka mga pamatanon lunsay bukol ang naagom matapos nagbinayluhan ay puwersa sa Guasang Smallville Complex. Sa dugang pa nga balita sa kangot nga balita, Iloilo City Government naga-imbestigar naman sa natabo sining kinagamo sa distrito sa Mandurriao. Retailer sa mga merkado sa syudad sa Iloilo amat-amat naman nga nagasunod sa price ceiling sa bugas. Department of Agriculture Regional Office 6 padayon ang monitoring. Sa pihak nga bahin, Police Regional Office 6 aminado nga kulang ang mga security measures sa mga pantalan rason sa pagsulod sa illegal nga droga sa rehiyon. Direktor ukon na Police Brigadier General Regional Director Villaflor ginatingwaan nga masulbar ang issue batok sa illegal sining nga droga. Dugang pa nga mga balita, mga manugpangisda gina-question kung nga fisherman o kung manugpangisda kag hindi Philippine Coast Guard ang nagdulong sa pagkaon sa tropa sang gobyerno sa West Philippine Sea. Muni matalagkuhan ang mga balita, issue yung pagpuntat sini bangod man sa pandemya. Sa liwat nga pagbinuligay sa Philippine Red Cross, ang Bombo Radio Philippines ang nakatutok sa pagpalapdag sa espiritu sang voluntaryo nga pagdonar sang dugo sa 24 ka mga key cities sa kunsadin. Mayara sang 31 ka fully digitalized Bombo Radio kag Star FM stations sa palabuton nga Nobyembre 18. Magkatuway nga venue sa Bilog nga Pungsod para sa one-day event kini. Silingon sa aton sining mga kabombo dululungan nga magapatigayon sa blood donation activity, bloodletting activity, bloodletting project ang mga estasyon sa Bombo Radio kag Star FM nationwide. Sa pagpanumbalik sa dugong bombo, isa ini ka pamatud sang himpit nga dedikasyon sang Bombo Radio Network sa pagsuporta sa mga hilikuton, may kantanan sa pagtipig sang ikaayong lawas. Kung matandaan, ang Bombo Radio Philippines ang nakatipo na sang 4,135,500 cc sang dugo ukon may katumbas ini nga 4,135 liters ukon 1,034 gallons ukon 20.7 drums para sa blood supply sa tuig 2019. Pero antes pa man, ang tuig 2019, ang Bombo Radio Philippines halin sa inyong mga blood donations ang nakatipo na kag nakabulig sa Philippine Red Cross ang average nga 20 drums ang dugo kada tuig halin sa ginsuguran. Ang nasambit nga proyekto masobra isa kadikada na ang nakaligad. Gani ang dugong bombo sang Bombo Radio Philippines ang panay nga ginakilala sa Philippine Red Cross bangod sa dako nga impact sini ka ginakabig nga bloody single day blood donation program nga nagapapag-on sa papel sini sa pagpasiguro sang tayuyon nga supply sang dugo para sa mga medical emergency. Sa pagsaulog sang Bombo Radio Philippines ang ika-57 nga anibersaryo sa pagtukod kon founding anniversary subong nga tuig liwat nga mga panumbalik or liwat nga pagbuhi sa dugong bombo ang nagapakita sang pangako sang network sa corporate social responsibility sini ilabi na sa mga labing nagakinahanglan. Gani, ikaw nga ordinaryo nga tawo makahimo kagid sang isa kabilidhon nga butang sa pagdudar sa imong dugo sa Nobyembre 18.
wala pa sa may naimbento sini nga kabaylo kon substitute sa dugo, kag ang ginadonate nimo nga dugo panigurado nga makasugpon sang kabuhi sa ngaton sini isig ka pareho. Kag syempre lauman gininyo nga igapadayon sang Bombo Radio Philippines ang espiritu sang pagbinuligay sa tunga sang pribado nga sektor kag humanitarian organizations sa pagpanumbalik sang dugong bombo, A Little Pain, A Life to Gain. Sa diin, ginapang ibabaw gid ang paghugpong sa pagtihon sang isa ka maayo kag mainulikdon nga komunidad. Kag bilang pagpasalamat sa adlaw sa atong dugong bombo, magapanagtag kita sa limited edition nga dugong bombo t-shirt on a first come, first served basis kag multivitamins kaangay sang 40D. Ang 40D nagabulig sa pag-regulate sang hormones kag nagabulig sa lawas sa pag-manage sang stress sa adlaw-adlaw. Kag sa 40plex or my 40plex 45B complex pagid nga nagabulig sa pagbato sang pagpangalay kag pagpalangluya sang kalawasan dala sang pagtigulang kag pre-existing conditions kaangay sang diabetes, hypertension kag high cholesterol. Kag may libre man kita nga snacks kag drinks subong man hot meals para sa aton mga successful blood donors. Gani ginaagda namon ang tanan nga mag-upod, magbuylog kag pakigbahin sa mga kabombo kag ka-Star Nations naton magpalista, no? Magpadulong diri sa istasyon sa nga Bombo Radio, no? Kag magpalista para sa dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain, subong nga Nobyembre 18 tuig 2023. Ang aton sining venue sa aton sining mga kabombo diri kita sa may ISAT University, Iloilo Science and Technology University sa ISAT-U kita. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Ang pagdonar sang dugo isa iya ka makabig naton heroic move, no, or heroic act rather. No, kay hindi mo naman kinanglan pa iya nga magbuhis sang imo sini kabuhi para mangin isa iya ka baganihan, no, makasalbar ikaw sa imo sinisig ka pareho pinaagi sa pagdunar sang dugo. Sa aton sini magkabombo tag sa kamatag adlaw, tag sa ka oras may isig ka pareho kita nga nagakinahanglan sang dugo. So pinaagi sa pagdunar sang dugo sa Nobyembre 18 sa dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain, panigurado nga makasalbar, makasugpon ginikaw sang kabuhi sang imo sini isig ka pareho. Detalye sa mga balita sa Bombohanay sa Udto Bantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition.
Araw ngayon ng Martes, Setyembre 26, taong 2023 at mga kabombat kay Star Nation sa ating Christmas countdown. 90 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, etong National Security Council nanindigang karapatan ng Pilipinas na tanggalin ang mga boya na inilagay ng bansang China sa West Philippine Sea. Ang alkalde naman ng Socorro, Surigao del Norte humiling ng dagdag na proteksyon sa Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines para sa kanilang lugar. Habang ang pinuno naman ng Socorro Bayanihan Services Incorporated, binigyang diin na hindi raw sila kulto. At sa ating provincial report, 3 mga pulis sa Western Visayas nagpositibo ho sa drug test. Sa ating international news, abangan dahil ilang residenteng apektado ng deadly wildfire sa Hawaii muling bumalik sa kanilang mga tahanan. At sa ating sports balita, itong Gilas Pilipinas nakatakda ang laban kontra Team Bahrain ngayong araw kasabay ng pagsisimula ng kampanya sa Asiad 2023. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Nanindigan ngayon ng National Security Council na karapatan ng Pilipinas na tanggalin ang mga inilatag ng bansang China na boya sa karagatang bahagi ng Baho de Masinloc. Ayon kay National NSC Assistant Director General Jonathan Malaya, ang naturang lugar ay bahagi pa rin ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas na bahagi ng fishing ground ng mga mangingisdang Pinoy. Ayon kay Malaya, karapatan ng Philippine Coast Guard na tanggalin ang mga naturang boya dahil maliwanag ang paliwanag ng United Nations Convention on the Law of the Sea na sakop ng Pilipinas ang naturang karagatan. Maalalang unang napaulat ang paglalagay ng China ng mga floating barrier sa naturang lugar noong September 22, 2023. Agad naman itong binatikos ng mga opisyal ng bansa kasama na ang iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan kasama ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Foreign Affairs, Philippine Coast Guard at iba pang ahensya. Ilang araw nga matapos mamamataan ang niligay na boya, tinanggal na rin ng Philippine Coast Guard ang mga ito dahil na rin sa umunoy panganib na dulot nito sa mga mangingisdang Pilipino. Samantala, humiling naman ang dagdag na presensya ng Philippine National Police at ng Armed Forces of the Philippines sa Socorro, Surigao del Norte, ang mismong alkalde nito na si Mayor Riza Rafancel Timcang. Ito ay sa gitna ng nagpapatuloy na investigasyong ikinakasa ng mga pamahalaan sa laban sa umunoy cult activities sa Socorro Bayanihan Services Incorporated sa kabundukan niya ng Surigao del Norte. Ayon kay Mayor Timcang, talagang kumakaharap ngayon sa mga banta at karahasan ng kanilang lugar mula sa galit ng mga miyembro ng naturang grupo na una nang nagprotesto upang tuligsain ang mga alegasyong ipinupukol sa kanilang samahan at sa kanilang leader na si J. Renz Kilario na kilala rin bilang Senior Aguila. Dahil dito ay nanawagan ngayon sa Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines ang alkalde na mag-deploy ng karagdagang puwersa sa kanilang lugar, lalo na papalapit na ang isasagawang pagdinig ng Senado ukol dito sa darating na Setyembre 28 ng taong kasalukuyan. Kung maalala, ang mga alegasyong kinakaharap ng Socorro Bayanihan Services Incorporated ay nag-ugat sa pagbubulgar ni Senator Risa Hontiveros na ito raw ay kulto at umunay pinapatakbo ng mga armado at makapangyarihang personalidad sa lugar na hinihinala ring sangkot sa operasyon ng illegal na droga. At nakakapambiktima ng araw po ito mga kabombat kay Star Nation ng mahigit 1,000 mga menor de edad na nakaranas ng violence, child abuse at gayon din ang forced marriage. Kaugnay pa rin ho ng balitang yan, muling iginiit naman ng leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na si J. Renz Kilario o mas kilala nga sa tawag na Senior Aguila na hindi sila kulto kundi isang samahan lamang na nakasentro sa pagbabayanihan. Ito rin ang binigyan diin ng lahat ng mga taga-suporta ng kanilang grupo laban sa mga akusasyon sa kanila. Hindi rin nila totoo ang mga paratang na sangkot sila sa child abuse, panggagahasa sa mga bata at child labor. Kung maalala, inakusahan ang umano'y kulto na nangungulekta umano ng mga ayuda mula sa miyembro nito na bahagi ng Pantawid o 4Ps, itong Pantawid Pamilya Pilipino Program, at sila rin ay tinuturo umanong nagbebenta ng mga ipinagbabawal na gamot. Nagpapatuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng Commission on Human Rights at ng Department of Social Welfare and Development sa mga paratang laban sa naturang kulto.
Samantala sa mga dagdag pang mga balita, hinimok naman ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang agarang pamahagi ng cash grants para sa mga susunod na Pantawid Pasada o Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps beneficiaries na itinigil mula noong nakaraang taon ng Department of Social Welfare and Development dahil sa kanilang kaduda-dudang proseso ng pagdelist. Sa plenary deliberation ng 2024 proposed budget ng Department of Social Welfare and Development, humingi ng paglilinaw ang Bicolano lawmaker kung ang mga cash grant ng 1.1 million delisted na mga pamilya ay ipagkakaloob sa retroactive sa lahat ng sumusunod na benepisyaryo na apektado ng biglaang pagdelist ng naturang ahensya. Punto ng kongresista, mula nang ma-reassess ang sa mga non-poor, dapat daw bigyan ng notice na 30 to 45 days bago ihinto ang payout na gayon sila ay makapaghanda at mabigyan ng sapat na transition bago maalis sa programa. Tugon naman ni House Committee on Appropriations Vice Chairperson Jocelyn Lip-Cai-Chong ay sponsor nga ito ng Department of Social Welfare and Development budget na batay sa record ng ahensya kanilang ibibigay ang obligated o ang unobligated cash grants na may kabuang 68.2 billion pesos sa mga delisted complaint beneficiaries sa sandaling matapos ang ongoing assessment gamit ang Social Welfare and Development Indicator na magtatapos naman ngayong buwan ng Setyembre. Kinumpirma naman ni Department of Social Welfare and Development na magre-resume ang payout sa buwan ng Oktubre ng taong kasalukuyan. Binigyang diin ni Lee na mahalaga ang maibigay ang nasabing tulong para sa mga benepisyaryo dahil maraming Pilipino ang naghihirap. Kinumpirma din ni Lim Kai-chong na inaprobahan ng National Advisory Council ang naging rekomendasyon ng naturang ahensya na taasan pa ang cash grants ng 4Ps beneficiaries. Samantala sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, inaprubahan na ng Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman ang pagpapalabas ng Special Allotment Release Order at ng Notice of Cash Allocation na 50 million sa Department of Agriculture para sa implementasyon ng Farmers and Fisherfolk Enterprise Development Program ng Republic Act 11321 o itong Sagip sa Kaak na pinunduhan sa ilalim ng 2023 General Appropriation Act. Kasabay nito ay ang muling binigyang diin ni Secretary Pangandaman ang pangmatagalang layunin ng 8-point socio-economic agenda ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay pa rin ho ng pagsusulong ng Philippine Development Plan 2022-2028. Sa ilalim ng Sagip sa Kaak, inatasan ng Department of Agriculture na magsulong ng mga hakbang at inisyatibo kaugnay ng enterprise development upang palakasin pa ang entrepreneurship culture ng mga magsasaka at mangingisda. Ang mga inisyatibong ito ay humantong sa pagbuo nga ng Farmers and Fisherfolk Enterprise Development Program. May 3 tinatawag na focus areas ang programa at ang mga target na resulta ng implementasyon nito ay itong inclusive agribusiness development upang matulungan ang mga magsasaka at mangingisda na maging tunay na business partner sa agro-industry players. Ito naman ho ang Agripreneurship Capability Enhancement na layong mapabuti ang capacity enhancing support services, halimbawa sa finance, training at technology at enterprise. O ito naman ho ang Enterprise Development Services para palakasin ang Agri-Fisheries Enterprise Development Services ng Department of Agriculture. Samantala mga kabombo, kumuha muna tayo ng mga update mula sa ating mga kasamahan dahil ang National Commission of Senior Citizen raw sinita ng senador dahil sa patuloy na underspending ng komisyon. Yan ang pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Sinita ni Senadora Amy Marcos ang National Commission of Senior Citizens dahil sa patuloy na underspending ng komisyon. Lumalabas kasi sa ulat ng Department of Budget and Management na umabot lamang sa 35% ang utilization rate ng NCSC noong December 31, 2022. 91.78% naman ang disbursement rate. Ayon kay NCSC Chairperson and CEO Attorney Franklin Quijano, tiyak sila nga abot sa 100% utilization pagsapit yan ng unang quarter ng susunod na taon. Anya, noong August 2023, nasa 34% ng paggasta nila at sa datos ng DBM, may 99% disbursement rate ng komisyon noong June 2023. Ngunit hindi naman kumbinsido rito si Marcos na anya, palala ng palala ang underspending ng komisyon. I'm not feeling the catch-up. I'm sorry.
I don't know what I'll report to plenary. I'm certain Senator Coco Pimentel and the rest of the senators will be very skeptical given that there's only a quarter left. Samantala, umabot na sa 3 milyon ang senior citizens na nakapagtala sa online registration ng NCSC. Biniberipika ng komisyon ang bawat registered senior citizen at umaasa silang aabot ito sa mahigit 9 milyon sa pagtatapos ng taon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Mmm! Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'. Samantala, maagang naghahanda ang Philippine Ports Authority para sa muling pagbuhos ng mga pasahero sa mga pantalan sa nalalapit na peak season pati na sa long weekend sa darating huyan na Oktubre. Ayon kay Philippine Ports Authority spokesperson Eunice Sabonte, ngayon pa lamang ay nagbukas na at nag-expand sila ng mga bagong pantalan upang maiwasan ng siksikan at hindi maabala ang mga pasahero. Sinabi ni Sabonte na kasama sa mga pantalan na inaasahang dadami ang mga mananakay ay sa Port of Batangas, Port of Calapan, Port of Iloilo at Port of Panay. Inamin nito na ang nagiging problema lamang kapag peak season ay may mga stranded na mga pasahero kung masama ang lagay ng panahon o may iba pang sanhi ng mga delays. Kaya umaasa sila na magkakaroon ng mga dagdag na barko para tuloy-tuloy ang biyahe at hindi mahirapan ang mga pasahero. Pero lagi pa rin sila nakaabang sa mga abiso ng Meteorologist Department. Nangunguna naman o nangunguna pa rin po sa mga trabahong may pinakamataas na sweldo ang pagiging aircraft pilots at pang mga trabaho na may kaugnayan sa industriya ng air transport sa Pilipinas. Ito ay batay sa inilabas sa datos ng Philippine Statistics Authority para sa occupational wages sa taong 2022. Sa naturang survey, aabot sa 135,363 pesos ang buwanang natatanggap na sahod ng isang aircraft pilot at ang mga trabahong may kinalaman sa air transport. Pumapangalawa naman dyan ang mga software developers na nakakatanggap ng sahod na aabot sa 70,595 pesos kada buwan. Pangatlo naman sa listahan ang mga mathematicians at actuaries na pumapalo sa average wage rate na 69,654 pesos kada buwan. Ang trabahong ito ay may kaugnayan po sa insurance, reinsurance at pension funding. Ayon yan kay Tintin Ariola, ang Philippine Statistics Authority Labor Standards and Relations Statistics Division OIC Chief. Pasok naman sa pang-apat na pwesto ang Production Supervisors at General Foreman na nagalaro sa 63,017 pesos ang natatanggap na sahod kada buwan. Sinusundan nito ng Applications Programmers na mayroong 58,643 pesos average monthly salary. Pang-anim sa listahan ang Specialist Medical Practitioners na may 57,476 pesos na sahod, habang pumapangpito naman ang statisticians na may sahod na 51,600 pesos na halaga. Nasa listahan rin bilang pangwalo ang medical doctors or generalist medical practitioners na sumasahod naman po ng 51,251 pesos kada buwan, habang pangsyam naman ang mga geologist na mayroong 49 pesos o 49,059 pesos kada buwan, at panghuli naman ang accountants na mayroong 48,892 pesos ang sinasahod kada buwan. Samantala, tinitingnan ng Philippine Statistic Authority ang posibilidad na payagan ang pagbabago sa mga national ID. Paliwanag ni National Statistician Undersecretary Claire Dennis Mapa, maaaring buksan ito bilang bagong feature ng National ID System at payagan ng publiko na baguhin ang kanilang personal na impormasyon sa database ng National ID.
Maaari aniyang sa Oktubre ay bubuksan na ito lalo na at patuloy ang ginagawang pagsasaayos sa kabuang database nga ng naturang national ID. Sa inisyal na plano, maaaring payagan ang pagbabago sa pangalan, civil status, petsa ng kapanganakan at maging ang lugar ng kapanganakan. Sa pilot implementation ng bagong serbisyo, napili namang isagawa ito sa National Capital Region at sa Western Visayas. Paliwanag ni MAPA na kailangan ding maging flexible ang pagbabago sa mga personal entry na nakalagay sa naturang ID upang matiyak na updated ang nilalaman ng naturang mga dokumento. Mga kabombat Star Nation, malungkot na balita dahil 10 Pilipino po ang nadagdag pa sa listahan ng mga nasawi sa Maui wildfires na una nang sumiklab noong Agosto 8 ng taong kasalukuyan. Ito ang kinumpirma ng Maui Authorities sa Hawaii kasabay ng anunsyong umakyat na sa 29 na mga Pilipino at Filipino-Americans ang iniwang patay ng naturang trahedya. Kabilang sa mga natukoy na biktima ay ang 7 miyembro ng Quijano family na mula sa Ilocos na kinilalang sina Joel Villegas, Filemon Quijano, June Mark Giovanni Quijano, Angel Quijano Baklik at si Lydia Coloma at gayon na rin si Luz Bernabe. Batay sa investigasyon ng mga otoridad, nasawi ang mga ito sa loob ng kanilang sasakyan matapos na matrap ng dahil sa apoy. Bukod sa kanila ay mayroon pang naitalang 2 biktima ang mga kinaukulan na nakumpirmang miyembro naman ng Recolizado family mula sa San Juan, Metro Manila sa pamamagitan po yan ng DNA samples. Ang mga ito ay kinilalang sina Maria Victoria Recolizado at Justin Recolizado na kapwa-related kay Eugene Recolizado na una lang napaulat na nasawi. Tinukoy din na biktima ang 81 taong gulang na si Reveling Tombok na ina naman ng isa pang biktima na kinilalang si Bibiana Tombok Lutrania. Habang sa ngayon ay mayroon pang isang Pilipinong nananatiling unaccounted ang patuloy pa rin kinukumpirma ng mga otoridad. Samantala, narito naman po ang mga pangalan ng mga Pilipino at Filipino-American individuals na nasawi mula sa malawakang wildfire sa lugar. Kabilang na po riyan sina Rogelio Mabalot Sr., Salvador Coloma, Rodolfo Rocutana, Conchita Sagudang, Danilo Sagudang, Alfredo Galinato, Carlos Tobias, Pablo Pagdilaw, Narciso Bailosis, Vanessa Bailosis, Eugene Recolizado, Joseph Lara, Glenda Yabes, Buddy Hantok, Leticia Constantino, Rafi Imperial, Bibiana Tombok Lutrania, Reveling Baybayan Tombok, Maurice Bien o alias Shadow, Marilu Diaz, Maria Victoria Recolizado, Justin Recolizado, Adela Quijano Villegas, Joel Villegas, Filemon Quijano, June Mark Giovanni Quijano, Angelic Quijano Baklik, Luz Bernabe at si Linda Coloma. Ayon sa County of Maui, sa ngayon ay pumalo na sa 77 individual ang nasawi sa nasabing malawakang wildfires habang 89 naman sa mga ito ang natukoy na ng mga otoridad ang pagkakakilanlan. Kaugnay nito ay patuloy naman ang apela ng Maui Police Department sa publiko na agad na ipagbigay alam sa kanila kung may mga kaanak at kakilala pa silang nananatiling nawawala. Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ho ng ating himpilan sapagkat itong si Vice President at kasalukuyang Education Secretary Sara Duterte iginiit na ang matatag curriculum ang solusyon sa mga kinakaharap na hamon ng Department of Education. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Naniniwala si Vice President at Education Secretary Sara Duterte na ang matatag curriculum ang sagot sa mga problemang kinakaharap ngayon ng education sector. Iginiit ni Duterte na naisakatuparan ng matatag curriculum sa tulong ng mga eksperto sa industriya. Kaya naman malakas daw ang loob niya na maririsolba nito ang mga issue ng education sector. Matatandaan na 35 paaralan ang kabilang sa pilot implementation ng bagong curriculum para sa kinder grades 1, 4 at 7. School year 2023 to 2024. And then ang phased implementation natin sa matatag curriculum will start sa school year 2024 to 2025. Samantala, ayon naman sa pahayag ni Department of Education Undersecretary at Chief of Staff Attorney Michael Poa, positibo ang kinalabasan ng unang araw ng pilot testing ng matatag curriculum. Nagulat anya ang mga kalahok na rehiyon na ang mga guro ay handa sa pilot implementation dahil sa mga capacity building activities at orientation session sa bagong curriculum na isinagawa bago pa man ang unang araw ng implementasyon.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag ng mga balita, tuluyan ng sinibak sa pwesto ang isang screening officer ng Ninoy Aquino International Airport na nagnakaw ng tsokolate mula sa isang pasahero. Sa ulat ng Office for Transportation Security, ang dismissal order na ipinato laban sa naturang officer ay epektibo mula noong Setyembre 23. Ito ay may kaugnayan pa rin sa insidente kinasangkutan nito noong Setyembre 13 kung saan kinukuhanan umano nito ng tsokolate ang isang pasahero sa kasagsagan ng kanyang pag-iinspeksyon sa bagahe. Ayon kay Office for Transportation Security spokesperson Kim Marquez, idinepensa ng naturang personal na ibinigay ito sa kanya ng nasabing pasahero. Ngunit gayunpaman ay nilinaw ng opisyal na mahigpit na ipinagbabawal sa kanila ang pagtanggap ng kahit na ano mula sa mga pasahero bilang bahagi yan ng pagsunod sa no gift at no tipping policy. Dagdag pa ng opisyal, bagamat wala pa silang natatanggap na anumang reklamo mula sa pasahero, ay mayroon pa rin silang natatanggap na ulat mula sa OTS supervisor na nagsasabing ng nasabing empleyado na nag-udyok naman ng kanilang pag-iimbestiga ukol dito. Kung maalala, una na ring naging kontrobersyal ang Office for Transportation Security matapos na maaaktuhan ng isa pang tauhan nito na lumulunok ng $300 na pinaniniwala ang nako naman mula sa isang Chinese national na pasahero rin sa nasabing paliparan. Samantala na pagkasunduan ng Department of Transportation at iba pang stakeholders na pabilisin pa ang implementasyon ng EDSA Greenways Project. Ito ay matapos pirmahan ng naturang ahensya sa pangunguna ng Secretary Jaime Bautista, Department of Labor and Employment at mga kinatawan ng pribadong sektor ang isang kasunduan para rito. Ang EDSA Greenways Project ay isang elevated at covered green walkways. Nilalayon nitong maikonekta ang istasyon ng Metro Rail Transit 3 at iba pang transportasyon sa EDSA kasama na ang pagpapabuti sa transportation connectivity sa lugar. Paliwanag ni Secretary Bautista sa tulong ng EDSA Greenways, EDSA Busways at bike lanes ay may babalik ang orihinal na karakter ng EDSA na nagsisilbing pinakamabilis na daanan sa Metro Manila. Tiniyak din ng kalihim na sa pamamagitan ng greenways ay mapoprotektahan ang kapakanan ng mga pedestrian o mga commuters na kadalasang pinipili ang paglalakad patungo sa mga terminal o sakayan. Sa panig naman ng Department of Labor and Employment, tiniyak nitong mabibigyan ng sapat na kabuhayan ang residente na maaaring makaapekto sa naturang proyekto. Sa labas pa rin ho ng ating himpilan, kunin natin ang reaksyon nitong mga tsoper ng iba't ibang pampublikong transportasyon. Kaugnay ho dito sa rollback sa presyo ng produktong petrolyo. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ni Bombo Tropio Anwada Jr. Dismayado ang ilang tsoper sa kakarampot na oil price rollback na ipinatupad ngayong araw. Epektibo na ngayong araw ang panibagong round ng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo. Magkakasabay kasing nagpatupad ng bawas presyo ang mga kumpanya ng langis simula kaninang alas 6. Bababa ng 50 sentimo ang kada litro ng kerosene at 20 sentimo naman sa gasolina at diesel. Panawagan ng transport group na Pasang Mazda, dapat imbestigahan ng Department of Energy kung bakit kakarampot lang ang rollback sa presyo ng langis. May sinasabi ding saturation ng effect kasi pag hindi na rin ho kaya ng buyers, nagbabawas din ho ng konti doon sa kanilang demand o di kaya nagdi-demand na talaga yung mga buyers ng mas mababang price, nagdi-negotiate. So at this point in time, na-observe na ho natin na consistently last week, Monday to Friday, bumababa na ho ang price. So any of those things na in-explain ko, posible po yun ang nagpo-push na pababa na ho ang price. But then again, it's a negotiation. Palagi ho yan buy and sell sa international market. Wala hong nakakasiguro on a daily basis kung ano po ang price discovery. Paliwanag ng departamento, posibleng bumaba ang demand ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado, kaya bumaba rin ang presyo nito. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nag-ulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. September 29 is Dunkin' Iced Coffee Day. See you at Dunkin'. Kumuha naman tayo ng mga balita sa ating mga probinsya sapagkat itong tatlong mga pulis dyan ho sa Western Visayas nagpositibo sa drug test. Ang detalyeng yan ay tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Nagpositibo sa paggamit ng ilegal na droga ang tatlong pulis sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Mary Grace Borio, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na nasabing bilang ay 99.56% ng 13,201 na mga police officers na sumailalim sa drug test. Ayon kay Borio, ang nasabing mga pulis ay nakatalaga sa Antique Police Provincial Office, Capiz Police Provincial Office at Negros Occidental Police Provincial Office. Habang hinintay ang resulta ng reconfirmatory test, dinisarmahan naman ito at kinustodiya sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit. Anya, ang nasabing hakbang ay bahagi ng internal cleansing program sa hanay ng pulisya sa rehiyon upang matiyak na walang pulis ang sangkot sa illegal na droga. Meron pong tatlo na nagpositibo po during the conduct of the drug test. Isa po dito galing sa Negros Occidental Police Provincial Office. May isa po na naka-detail dito sa regional headquarters pero yung mother unit niya po is Antique Police Provincial Office. At yung latest po is yung from Capiz Police Provincial Office. Bali, tatlo po sila out of the 13,000 plus na personnel ng Police Regional Office 6. Si Police Major Mary Grace Borio para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Echanova Luzada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang pagpapaalis naman ng floating barriers ng Chinese Coast Guard sa southeast portion ng Bajo de Masinloc nagbigay raw ng pag-asa sa mga mangingisda. Yan ang tinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Nagbigay ng pag-asa sa mga mangingisda ang utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na alisin ang mga floating barriers ng Chinese Coast Guard sa southeast portion ng Bajo de Masinloc. Ayon kay Pablo Rosales, National Chairperson ng Pangisda Pilipinas, naway ito na ang maging daan upang maibalik ang dating kalayaan ng mga mangingisda dahil lumalabas na nagiging kakompetensya pa ng mga Pilipino ang mga Chino sa karagatang pagmamay-ari mismo ng bansa. Panawagan naman niya ay tiyakin ng pamahalaan ang kanilang seguridad kasunod ng kautusan ng Pangulo. Habang lumalaki ako, lumiliit ang huli ng mga mangingisda, naghahanap kami, lumalayo kami. Sa paglayo namin, nakakatagpo kami ng mga bahura, nakakatagpo kami ng mga maraming nahuhuli. Malaki ang naging pagbabago matapos na magkaroon ng tensyon dyan sa West Philippine Sea, buhay pangingisda at sa buhay kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino. Samantala, para naman sa isang political analyst, magandang hakbang ang kautusan ng Pangulo na alisin ang floating barriers sa lugar. Ayon kay Attorney Michael Yusinko, political analyst, ang desisyon ng Pangulo ay tama dahil pagpapakita ito ng katapangan na ang ibig sabihin ay pinapakita nitong hindi basta-basta papayag ang bansa sa ginagawang pang-aabuso ng China. Anya, kung dati ay hindi ito nagawa ng dating administrasyon, ngayon ay maganda ang nagiging hakbang ng kasalukuyang administrasyon. Binigyang diin pa nito na hindi sustainable o palagi na lamang nakatingala ang bansa sa China at panahon na rin para sumagot at manindigan sa karapatan ng mga Pilipino. Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Dagupan para sa Bombo Network News. Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Bombo Entertainment News. Ang Toronto leg ng World Tour ng Ben & Ben matagumpay na nairaos sa Canada. Habang ang banda naman, naghahanda na para sa kanilang upcoming show sa Sydney at Dubai. May exclusive chika ang Star FM Baguio. Patuloy ang pamamayagpag ng bandang Ben & Ben maging sa international scene. Ito ay matapos ang kanilang matagumpay na concert sa Toronto, Canada na kabilang sa kanilang Could Be Something 2023 tour. Matapos magtanghal sa Budweiser Stage Toronto ay nagkaroon pa ng pagkakataon ng 9-member band na makasamang ilan sa kanilang mga fans o ang mga liwanag. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 9-member band na Ben & Ben, ibinahagi ng mga ito ang kanilang excitement sa kanilang mga international shows at patuloy umano nilang bibigyang kulay ang kanilang musika para sa fans at sa OPM. Excited. Sobrang excited namin. I think ang isa sa mga gagawin din namin is kung may mga araw na free, maglilipot din kami. Kasi marami kaming natututunan about the place, about yourself, about music and art even. Excited kami. Gusto namin sabihin na salamat as always kung nagsimula kang makinig ng music namin magmula na simula or kahapon mo lang na-discover yung music namin. Maraming salamat. Kung hindi pa namin kayo nami-meet, we want to meet you someday. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa Ben & Ben. Samantala, up next na sa World Tour ng Ben & Ben ang kanilang concert sa Sydney sa October 8 at sa Dubai sa October 14. Hello, Star Nation! We are Ben & Ben and you're listening to Star FM. It's all for you. Basta Radyo, Bombo! Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba at Kiss Star Nation, muli sa ating Christmas countdown, 90 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Giving gifts for everyone. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. Balik din sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Isa sa mga big ticket project diri sa syudad sa Iloilo amo ang Hibaw-an flyover. Kung madumduman naton, 4 ini sila ang kontrobersyal nga ungka flyover nga sa karon temporaryo kag partial gagin na buksan ang flyover sa Banwa sa Pavia sa Gyapon sa Aganan. No, may buhang flyover pagid ang Hibaw-an flyover next nga ibuksan ini kuno sa bulan sang Oktubre. What's the latest in Adri? I-check naton si Bombo Ronel Brabanzo sa iya sining follow-up report. Nel, sa report na please come in. Bombo Cham, sa tiyak ng delays nga tugas ng sunod-sunod nga pag-inulan sa Iloilo, ang Department of Public Works and Highways o DPWH Region 6 ang positibo sa pagbukas ng Hibaw-an flyover sa palaabuton nga October 15, 2023. Ang flyover ang nakaposisyon sa Iloilo Circumferential Road nga nagalaba sa 240 meters nga may 2 lanes nga nagalapad sa 20 meters span nga ginumpisan obra sa tuig 2020. Nahibloan niya ang Hibaw-an
flyover ang nagabalor sang 591 milyon. Nagapaidalom ang nasambit nga flyover sa kontraktor nga International Builders Corporation o IBC. Nagpasalig man ang DPWH 6 nga sila ang magapatuman sang pinal nga safety inspection bago buksan sa publiko kag mangin fully operational ini. Bumbot siyam kung ang hibaw ang flyover ang mabuksan na mag-akomodar ini sang access paadto sa southern part sang Iloilo kag mga piyak nga probinsya kaangay sang Antique. Gina-expectar man nga pagabuhinan sini ang traffic congestion sa mga kaingod sini nga banwa kaangay sang Pavia, San Miguel kag pati na ang porosyon sang distrito sang Mandurriao. Subong nga sitwasyon may mga work protection sa idalom sang flyover Bombocham para man hindi makatugang huol sa mga motorista samtang ini padayon nga ginaubra. Sa interview sang Bombo Radyo Iloilo kay DPWH 6 Officer in Charge Engineer Sunny Boy Oropel, iya ginpahayag nga padayon nila nga ginaobserbahan ang proper construction methodology para masikyar ang safety kag kapag-on sang flyover. Nagdugang man siya nga tinghuaan nga patigayunon nga buksan ang hibaw ang flyover para mabuhinan man ang traffic since ini ang nakahamtang sa intersection. Sa dugang nga detalye aton pamatian ti DPWH 6 Officer in Charge Engineer Sunny Boy Oropel. Nga makahatag kita sang space para sa salakyan nga makaagi sa right side and the left side sa kilid kay ginakayo nato ang approaches sang hibaw ang flyover. Mapakita na sa road right of way kag unfortunately wala kita kwarta nga na-release para sa road right of way payment. So pending ang pag-process sa ato nga road right of way dira. Pero naga-cooperar man jutay ang lot owner aging tagaan kita sang access para lang makaagi ang salakyan. Kung nakita ninyo ang one lane na nagdamay na gani na tapos on the right side may mga slope protection works kita nga ginaubra para makaagi ang sa dalom. Ang sa both approaches ginahatag naton ginatagaan ta na priority kag in fact during sang last meeting namon sa contractor together with the district engineer assigned sa Iloilo City District Engineering Office sa CDE Roy Pakanan gintagaan ta na sang mga bag-ong construction methodology para at least mapapastak ang completion kag hopefully matapos naton by October 15 nga maka-open kita sa traffic. But for now, considering nga grabing inulan for the last 2 weeks, dira naka-apekto ang aton nga obra sa approaches nga nasaturate todo ang base kag kinahanglan naton nga i-re-excavate kag ipagginapamala naton kay na saturated ang base. Kaya ang aton nga MAC wall needs a special methodology para nga makasigi ang aton nga backfilling. So hindi na siya ordinaryo lang nga wall nga pwede naton mapasaka diretso. So we need to observe the proper construction methodology in order for us to continue sa aton layer by layer nga pagprepara sa aton nga backfilling sa aton nga approaches. But subong kung nakita ninyo because of the delayed sang unworkable days caused by the unworkable days naton, duha na subong ka-team ang gaobra dira on both approaches kag paningwaon naton nga during my last nga pronouncement nga it will be open by October 15 matigayon ta pagoro. We have still time nga malagas naton by October 15. Well, actually, ang hibawan flyover maka-generate makabulig na siya considering ara kita sa intersection kag malisin ang mga congested nga traffic sa all around the perimeter of the Hibawan Bridge. So makahatag na isang solusyon sa traffic manda. Inyo nabatian si Engineer Sunny Boy Oropel sang Department of Public Works and Highways Region 6. Bombotsam. Ano pa kuno ang ginaobra ang approach magtimbang nga bahin? Obo mo dyan, no? Kaga ini ginatinghuan gid sa DPWH6 nga malagas antes ang October 15 kay suno sa ila ini pagabuksan na, no? Bombot jam na ibalanan nga nangin makontrobersya ang kontraktor sinibangon sa Ungka flyover, no? Isa lang ni sila ka kontraktor bombot jam, no? Nga bantayan naton ang pagbukas sa Hibaw-an flyover kung ini pagabuksan gid man sa October 15. All right.
Ini si Bombo Ronel Palencia Brabanso para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Ito. Salamat gid Bombo Ronel sa imo siniyang follow-up report. Ti ilang taon tani ko mabuksan gid man kay sus Maria kagusip. Tatlo gid gali iya ka big ticket project ang ginauyatan sa International Builders Corporation. Sa aton sini nga mga kabumbo, duwa ka kontrobersyal kag isa ka buluksan. Ti pagbukas ini panilagan ta pa kung anong sistema sini banwa. Base bla kon may kasubong man iyang plastada sa duwa sini ka kontrobersyal nga flyover diri sa may area sa Ungka Pavia kag Aganan na Pavia. Ti kon mag-amo sinang plastada banwa kon 2 out of 3 or 3 out of 3 diferensyado. Hopefully hindi man. Diri nakita kag makapropaminsar sa kay sinogin man bala ang diferensya sa Bureau of Design or sa bahin karon sang kontraktor. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo, dako nga pala mangkutanon tubtob sa Simatinyon, hindi pa klaro ang sabat sa mga kontrobersyal nga big ticket project diri iya sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Sino ang may sala? Sa aton sini nga mga kabumbo, kung ginapaligban ta pa kung sino may sala, ang taxpayer, ang mga pumuluyo, no, amo iya ang kawawa. Diya mo na ang masakit sini nga kamaturan karon sa mga palpak, no, nga proyekto, no, malahalon nga mga proyekto, millions worth of pesos nga kung sa diin ti hamakon mo isa lang ka kontraktor ang nagpatigayon sa pag-construct sini. Why man kita tani iya sang question, why man kita tani isang problema, no, kung wala sang mga gunat, wala sang mga mambal naton, ti wala sang ginatawag bala sini iyang diferensya, no, nga nasalapo kita sa mga proyekto kay ang katuyuan sini para sa convenience mo sang mga motorista. Pero kung imbes convenience, kung tani gina-expectar naton nga matuga, nangin suffering or nangin agony, hindi naman na iya pwede, kag hindi na iya maayo karon. Nagapakita lamang banwa nga ti mayara gid sang dapat sulukton kag manabat sa sining mga palpak nga proyekto sang aton sini nga gobyerno, lakip na sang ila sini nga favored langga-langga partner or perfect partner nga kontraktor. Oras naton 43 minutos nakaligad sa takna sining alas 12 diri sa pagpalayag sang bumbuanay sa udto sa dugang sining nga mga balita. Pagbalik ta istoryahan nato, no, o isa na naman ka makabig naton hitabo sa Smallville Complex kung sa diin naggabinayluhanay naman sang ila sini nga puwersa kag inumol ang pila ka mga pamatan-on kag lunsay nag-angkon sa mga bukol. Anong plastada sini nga nagilinaway, tinapunglay naman ini sila sa aton sini makbumbo. Ti ang city government mag-imbestigar man kunos na tabo nga kinagamo. Maki ganing si Mayor Jerry Triñas. Hasta lang nila sutso ni ganila city ang pagpanugot sa pagbaligya sa ilimnon da. Sige, anyugin. Balikan tayo ni matapos sa pila ka-importante nga mga panumdum. Oras naton. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar
will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 24 to 30, 2023. Imbitadong tanan nga mag-spend sang panugod sang inyo nga weekend sa Plazuela de Iloilo. Kag samta naga-enjoy kamo sang inyo nga dinner, ang Valhalla Band ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa Thank God It's Payday. All yours sa September 29, Friday. Sumugod alas 6:30 sa gabi. It's another rocking weekend sa ining Sabado as Plazuela de Iloilo gives you the Binhi Band, ang nagapangunang rock band sang Iloilo sa 2 ka oras kag tunga nga musical experience sa concert at the Plaza. Rocking your way umpisa alas 6 sa gabi sa September 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 1, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga paghiwaton sa mga adlaw sa Latolda, manggasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga itudlo sa aton ang dalan kung paano nga makapanghanda kita sang maayo batok sa malain nga epekto sang ginapaabot nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ining i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang Radyo Iloilo Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kung santong tuig 2000, tuig 2010, butang naton mga tuig 2015, tubtob 16, may isa ka food chain nga nag-offer sang 24 hours of service. Kagdo ginahimo ning last stop sang mga manginginom dito naton sa tugin tumod nga makabig ining war zone. May ara sa Lapas, may ara sa Haro, may sa Molo, no? Sa Revalo may ara man. Pero subong daw nagturutawhay. Nagbulos na iya nga daw higos-higos na lang sa war zone kay daw hindi maligaran ang binulan. May mga nagaklinabo nga ilinaway. Ang ginatumod naton ti ang Smallville Complex. Madamo man dira sang ilimnan sa aton sinima Kabombo. Madamo nagapadulong dira. Pero may pipila ka mga lain iyang tinutuyo. Way kita makaibalo kung ang tinutuyo nila balati pampakuha sang stress, banding, magkinasadya. Ang ending permiti, kinagamo. Tino hindi naman na healthy kung magpadayon kag magsigi-sigi ini sa aton niya makuturan. Kay kalabanan sa mga nagapadulong sa kasubong sining mga lugar, ang gusto sini nila iya nga mag-happy-happy. Hindi kay mangita sang inaway. May iban man nga nagalikaw, pero tikon yara na sa idalom sa impluensya sa makulubog ng limnon,
do nabudlayan na maglikaw kag nagasulong na lang. Tikon magsumpak kilaing duwa sini ka partido, kinagamo ang iya sini nga resulta. I-check taton si Bombo Sol Viñas, may follow-up report, may kantanan sa sining pagbailuhanay sang pwersa, pagbinailuhanay katapungol sang tatlo ka mga pamatanon sa gwa sang Smallville Complex. Bombo Sol, sa report, please come in. Naglapta ang isa ka video nga may nagsinumbaganay naman nga mga pamatanon sa gwa sang isa ka ilimnan sa distrito sang Mandurriao sang Setyembre 23, physically diri sa Smallville Complex. Tatlo diri ka pamatanon ang makita nga nagbayluhanay sang sumbag samtang nagahinugyaw ang iban nga mga pamatanon nga nagalantaw. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Captain Val Campbell, hepe sang Mandurriao Police Station, iyagin pahayag nga ang rason sang gilinamo ang hindi pag-inintindihanay sang duwa ka grupo. Suno kay Campbell nga may natabo na nga pagkompromptahanay sa sulod pa lang sang ila ginaimnan sa diin puros gid mga nakainom ini. Ginsaway ini sila sang management rason nga nagwa sila, pero dito nga nag-init pagid kag makita sa video nga ginpunsukan na ini sila sa palibot. Sa video, nagpalapit ang isa ka pamatanon kag ginsumbag ang isa ka pamatanon sa pihak nga grupo kag gintinghuan man ini sila nga punggan apang padayon pa nga nagpanumbag hasta nga may nagbulig na nga manumbag man sa nanguna panumbag. Natinghuan man nga mauntat sa gilayon ang gilinamo bangod may mga pulisman sa area pila lang ka metros ang kalayoon. Na kaagom sa mga bukol ining mga nagsinumbaganay inasuno man sa kay Police Captain Val Campbell kag nag-areglohanay man dayon ang duha ka grupo sang gindala ini sila sa Mandurriao Police Station. Sa dugang nga pahayag aton pamatian si Police Val Campbell ang hepe sa Mandurriao Police Station. Gamay nga hindi pagintindihanay kag may mga natabo nga kumprontahanay dito sa sulod. Amo na ang cause ang nga nag sumbaganay sila sa wasang ng bar. Sir, mga pila ka bilog sir ang involved nga ate nagtapungolay sir kag ano ning mga naagom sang mga nagsulumbaganay. Based sa amon nga pag-imbestiga, more or less 3 to 4 persons ang involved diri kag minor injuries bukol ang agom sina, and we conducted investigation regarding dira sa natabo na and nagpakamaayon na lang sila after nga nagintindihan nay may hindi pagintindihan nay nga natabo dira sa sulod. Pag naton is nagpakamaayon na lang sila, isettle nila amicably. Hindi na lang sila mag-file na sang kaso as na-realize nila nga wala man gali sang malain ang ginbuhat sang isa sa wala man sang just only misunderstanding na natabo dito sa sulod. Kag aton nabatian ang pahayag ni Police Captain Val Campbell, Bombo Cham. So why sa may na priso? Wala man Bombo Cham, suno man ina sa kay Police Val Campbell kay wala man ini gani sila nagpablatter bali nag-istoryahanay lang man ining duha ka grupo nga ti mag ayusay na ang kun ano man ang gintunaan sining ila pag-away-away. Okay, sige. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Sol Viñas sa imo sining follow-up report. Sa kangot nga balita, check ta si Bombo Angel Tan. No? Kung ang city government kuno magapatigayon man sang nagakigo nga investigasyon. No, natuhoy sa sining sinumbaganay isang tatlo sining ka mga pamatanon sa gwa sa isa ka bar dira iya sa may Smallville Complex. Sa aton sini mga kabumbote kon amo sini ang plastada tiyang base bla kun mapagwa naman sa executive orders Mayor Jerry Treñas nga isorte naman ang pagserbi sa makulubog sining ilimnon. Nagumpisa man ang kuno sunod sa kay Police Captain Val Campbell sa misunderstanding, hindi pag ininsindihanay, no? Kakurulba, gali kung magkanto kita sa bar mga mosini, gamay lang hindi pag ininsindihanay, nagalinupa na yun ang inumol. Sang nagligan to, may natamaan ka hubog sini iyang customer, pukaw lang sang bouncer,
No? Naglupad man dayon ang iya sini nga inumol. Tiya mo na giniya ka war freak ang mga taga syudad sang Iloilo. Abi ko, City of Love kita diri. Tapos, kung gabi ang tao diri mga war freak nga daw kasubong ang kantuan sinini mo imbes kung tani iya nga mag happy-happy ikaw, kadelikado kay warzone gali. Do mo sinangbot silingon. Ikabay pa hindi kay ikaguba man gyapon sang imahe sang syudad sang Iloilo magamo sini. Check tabi si Bombo Angel Tangel sa report na please come in. Bombo Cham, nagasugod na imbestigar man ang Iloilo City Government regarding sa natabo nga recent nga kinagamo sa may area sang Smallville Complex. Sa interview sang Bombo Radio, si Mr. Nestor Canong sang Task Force on Morals and Values Formation, iyaging pahayag Bombo Cham, na nagapakig-angot na ini siya sa tag-iya sang establishmento sa may Go Mart Gate, specifically Bombo Cham, kung sa diin sa ilang perimeter nagaluntad ining kinagamo sang pila ka grupo ka mga lalaki. Bombo Cham. Sunoki Mr. Nestor Canong, kabahin sang ilang investigasyon ang pagchekyar kung kung kompleto ang mga papeles nila, hindi pa expired ang business kag mayor's permit nila. At the same time, Bombo Cham, isa gini sa pinaka-importante, ano ang ilang regulation, pagsunod nila sa Bouncers Ordinance sang syudad sang Iloilo. Kaya kung matandaan sang mga kabombo naton, ang natabo ang kinagamo dito Bombo Cham, may isa kung tani nga gwardya ang nagpatunga sa ilang pagabulubais. Abi kag misunderstanding ni Bombo Cham. Apang natabo, wala agid nagpapugong ining mga nag-ilinaway kag sang gindala sila dito sa may guwa sang kalsada, mas didto pagid sila naghabuyanay abi sang pila ka mga inumol nila bala Bombo Cham kag wala gid napunggan man ang ila pagtapungulay. Patag rin ni Mr. Nestor Canong, amo na ang istoryahon niya anay ang tag-iya isang nasambit abing establishmento agud makuhaan manabi sang statement ilang storya kung ano gid man ang natabo. Bombo Cham, apang diri sa pag-checkar o kulang tawon gid nila diri ang compliance ng establishmento sa kasugtanan o kung affidavit of undertaking naging promesa nila kay Mayor Jerry Treñas nga itingwaan gid nila ma-maintain ang kalinong kagkatawhay sa sulod man kag sagwa nga bahin sang ila establishmento Bombo Cham kag pati manabi sa pag-serve nila sang makahulubog nga ilimnon kag so far after investigation ng tawon ni Mr. Nestor Canong ang resulta abi kun resulta niya sini Bombo Cham kag maghatag ini siya sang recommendation kay Mayor Jerry Treñas kung kagulaton kung ano ang desisyon sang alkalde sa sining hitabo Bombo Cham. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Mr. Nestor Canong ng aton na interview. Yes, Bombo Angel, bago lang kita ka istoryahanay upod kay Police Captain Val Campbell ang aton bali nga hepe sang Mandurriao PNP. Nag-istoryahanay kami kay nagabaylayluhanay kami sa mga informasyon. Nagapag man siya update sang natabo dito sa Go Mart convenience store nga bar siya bali. Dira siya sa sulod sang Smallville Complex. May natabo dito sa ligad nga Sabado sang gabi. Do mga pasado tas 11 dapat na 12 siguro to na tabo. Nga mga customer nila bali may mga as usual bar ilimnan natamaan sang inom duha ka grupo nagbinaisay gin attempt man tani sang gwardiya nga ariglo istoryahan nga matawhay pero way gid matigado yon sang ilang gwardiya naglabutanay gid kapin pa sang pagwa sila sa bar kaya ginabali nga lugar sang Go Mart. Lapit na, kilid na sa sang karsada, open siya klase sang bar. Dito sila naglabutanay ang duha ka grupo. Napungulay, dinagsanay, may lang kay Wyman sa may dako gid ni mga halitan o kung nadugaan gid kanay nga agaman sa atong nga pulisan nga marespondihan kag na-pacify ang grupo gindala sa Mandurriao PNP. Istorya kag nag-settle man mikabli ang grupo. That's why na buyan man to ang nag-ilinaway kag na-settle man sila kag nag-ariglo kag nagtawhay man ang bilog na lugar. Pero mo lang aton lang subungin na
si kaso padayon naton nga gina-check, gina-verify ilabi na gid ang establishmento kami ara posible nga mga lapses sila sa ilang gwardiya and even sa ilang pag-survey sa ning makahulubog nga ilimnon. Ginalantaw naton ang ila tong ginatag na promesa sa Mayor Peñas ang isa ka affidavit of undertaking nga nabutang to ang ila bali mga hilimuon nila sa sulod sang bar sa sagwa sang bar nga dalapas ang ila premises para malikawan ang ining kaso sa mga paginindihanay o kung mga paginaway sa ilang mga customer Bomboy Angel. Makita man sa video clip nga nakuha sa mga nagatanaw, may isa to ka ang puti bayo lang to ka bakas gito nga sagad pangamras gid nga daw siya gitong gilinan nag-umpisa sang gamo tani bulabi na silent to na settlement tani sang grupo galing kay daw natamaan gid sang hubog ag may dumot man sa apiak na grupo naglabutanay gid sila sa isa ka pag tinapungulay sa tunga sang karsada Bomboy Angel. So bali Sir Nestor gina-check subong sang imo abi opisina kaupod ang BPLO kung kamusta ang mga papers sang sining establishmento Sir Nestor. Amo na nga itong ginalantaw subong na-schedule gani nga ma-share gid mastoryan gina-contact na to ang manager. In fact, ang owner gani isang Go-Mart convenience store para makuha naton ang ilang side kay gan magkuha lang kita sa mga informasyon sa palibot hindi man naton makita gid ang kabilugan nga natabo pero base sa insidente anilantaw naton nga may mga base violasyon sa aton nga bouncer ordinance nga subong epektibo na kag tumay ni ka-stricto sa ginapatuman naton amo ni nga daw hindi kita namian sa natabo kay isang iligad ng mga binulan sang mag-sumiti ang ining ibowa kay membro niyang Go-Mart sang Iloilo Bar Owners Association amo ni subong aton nga ginatingwaan gid nga matigayon nga maorganisa ka maparestro sa Securities and Exchange Commission para nga may ara na sa isa ka do umbrella nga organization lehitimo kag legal na personalidad ang ining ibowa para sila na mismo palakat sang ilang mga policies, sang ilang mga reglamento para nga maka-abulig man sila sa aton syudad. Kaya muning ilagin hatang promesa kay Mayor Peñas na tublag ito sa ligad nga Sabado ang natabo naman ini. That's why ginatulid naton ang mga insidente nga nagkatabo para nga mapasabat naton ang establishmento, ang Go-Mart nga establishmento kung may ara siya nga mga lapses kay makatag kita sang rekomendasyon kay Mayor Peñas aangot kung anong posible man ng mga sanksyon nga igapataw sa sining establishmento bangod sang natublag naman liwat ang aton kaninong kataway sa ligad ng Sabado sang gabi Bomboy Angel. So bali Sir Nestor review tanay kung ang mga bouncers nila kay kita man sa may Go-Mart may ara gid sa may Go-Mart sir di ba may mga bouncers gid man da pero lantaw nanay kung accredited ini sila kung nakaagi gid man abi sa mga trainings nga tigin required sang syudad Sir Nestor no? Isa ginalantaw naton subong. In fact, may isla nga mga uniformed nga mga security guards nila nga gin-hire. Ang aton lang gina-check subong ining mga bouncers kung trained nga mga bouncer ini o kung ginkuha lang na ini para lang nga makadugang sang ilada nga security officers kag way pa kaagigid sang paghanas sa isa ka security agency para manawalagin lang ilang mga responsibilidad sa mga obligasyon angot sang sini nga mga klase sang posible nga mga maglatabo sulod sang ilang establishmento in case may aragin man nga mga hubog o kung mga iban nga mga customer nila nga mag-umpisa sang gamo nga makatublag sa aton kalinong katawhay sa dira nga area Bomboy Angel. Bombo Cham na batian siyang mga kabombo naton si Mr. Nestor Canong ang pinuno sa Task Force on the Morals and Values Formation diri sa syudad sang Iloilo kag sa bahin naman iya ni Mr. Jet Kunlo sa bahin abi sang Public Safety and Transportation Management Office gina consider ini Bombo Cham ang hitabo ni nga isolated incident lamang kag so far ang syudad sang Iloilo generally peaceful sa gihapon Bombo Cham kay ginapasiguro diri na ang kapulisan on top sa sining mga insidente kag ti Bombo Cham sa sining natabo bala si Mayor Jerry Trillanes Galayon naghatag sang iya abi nga mando man nga chekyaron kung ano sini ang natabong insidente nga nagalapta ang ako nakuhaan man di sang
information nga amo sini ang natabo na maliwat sa may area sang Smallville Complex, Bombocham. Yari aton pamatian bala ang dugang nga pagpahayag ni Mr. Jack Kunlo sang aton ma-interview. Pinapacheck na sa amon ni Mayor na no kung ano ang mga posible nga nagkatabo dito kag ano posible naman ang mga sunod nga obrahon naton. Hugot na kita no galing kay sa kadamo sang nagagwa nakadamo sang mga clubs, resto bar diri sa aton no kag of course kadamo sa mga kabataan nga nagainom, nag-enjoy. Amo na no kung isa kung magwa na sa bar paglabot sa dalan tanay but still no kinahanglan ma-maintain naton niya ang peace and order sa aton area. Sir Jack, ano ni Sir kadako ang epekto when it comes sa public safety sa syudad nga ti ang perception sang mga tawo bala Sir Jack nga ti ang ginamo bala is parang ara lang sa palibot all the time kag especially sa mga nightclubs dira sa may area sang Mandurriao, Sir Jack? Well, actually, kung tanawon mo Benjel, no, ini nga mga bagay, kakatabo man, no, basta may mga club, basta mga syudad nga Parisaton, Cebu, Manila, daw hindi gid natin makontrol ang tanan nga pag inom sa tanan nga mga tao sa mga clubs, no. But as to the effect naman niya, ang city is generally safe, no. Mga isolated ni siya nga mga kakatabo sa aton, no, every once in a while. But tara siya sure on top pa niya ang atong kapulisan and the city government. Okay. Sir, mensahe na lang sir when it comes sa public safety or mambal nimo sa mga pumuluyo regarding sa pagkadto nila sa mga nightclubs nga likawan ang pag-intra, pag-cause ng gamo, Sir Jack. Well, ang ginahayo dito rin sa syudad, no, si Mayor Jerry Tanyas, no, nga inom kita, kung night out kita, no, hindi pasulod ang alcohol sa aton nga utok. Dapat sa tiyan lang, no. So it means to say, kinahanglan at all times, we are in control sa aton nga lawas. Hindi nga ang alcohol ang makontrol sa aton nga lawas. So, but as assured man, no, na ang aton city is on top of the situation, ang aton kapulisan. And muna no, sa mga kabataan, make sure na kung mag-happy kita, kinahanglan happy lang, no, wala na sang sad ending ng kakatabo. Bombocham na batian sang mga kabombo naton si Mr. Jack Kunlo sa Public Safety and Transportation Management Office. Kon amo sina ang plastada nga sandig sa pagpangusisa sang Task Force on Morals and Values Formation kag sandig man sa mga nakita naton nga senaryo nga may mga bouncer man sila, may security guard, pero nagwa gid sila ya Bombo Angel Nagwa gid sila ya sa premises kag sa dalan na ni sila ya nagtapong ulayo. So but silingon nga as far as the establishment is concerned kag ila sini nga mga empleyado kumbaga pa do natungdan man nilang ila sini nga katungdanan nga wala sang may mag-inaway sa sulod sang ila sini ang establishmento. Pero mas ginpili iya sang tatlo nga ni nga magtinapungulay gid. Kay kon kada kinagamo dira ipatuto kag ang daw nagagwa diri karon nga may sala kag kakulangan amo iyang establishmento komersyal ti daw unfair naman ina karon na Bombo Angel. Sa aton sini mataga palamati. Pero isa guro sa mga para iyang magserbe deterrent sabi or magaserbe sini iyang makapugong sa anuman iyang mga kinagamo sa bahin sang Smallville Complex or sa kundiin man iyang mga resto bars, no, mga nagaserbe sang tawag si gani makaulubog sining ilim nun. Kung ako iya Bombo Angel ma-suggest ako 2 cents worth piece of advice nga magpasar sang legislation nga bisan maghusayay pa sila sa pulis kung magtuga sila sang kinagamo within the area of responsibility sa syudad sang Iloilo kag mayara sang ginatawag siniyang sa mga establishmento komersyal, resto bar or kung sa diin dira nga makatuga sang kasubong siningasin or nagamantsa abi sa imahe sa syudad sa Iloilo. Ginatawag kita nga City of Love. Tapos ang mga
night out spots naton diri sa Migarinambol, Tinapungulay. Paano pa nabi karon maggadamo diri ang manegosyo sang mga kasubong sini nga bars, resto bars or whatsoever? Kay bisan ano nila kasunod sa mga pagsulundan kung ang mga customer lango iya kag yara sa impluensya sa makaulubog nga ilimnon, ti para nga hindi na sila iya magtugas ang kung ano man nga uulto sa sulod. Kita mo, sagwa sila ganin ang tinapungulay, Jello? Amo na gani Bombotsam, kay kung likaw-likaw lang sa gamo, ang matabo tayo, ti nagwa naman ang nagpuruli naman ang, pero tingin hungod gid bala Bombotsam nga sa may kalsada ayon nga ti sa tubang sa nasambit abi nga bar dito gid sila ang tapungulay. Ti kumbaga Bombotsam dito madala sa storya lang tupa gid tong inumol Bombotsam. So anyway, Bombo Angel, base kung pamatian man kita sang aton sini nga mga butanan kag mga respetado honorable sini nga mga konsihal, partikularmente sinong nagapungko sa Committee on Police Matters, Si Councilor Sadfri Cabaluna Bombotsam. Ti base kon i-take into consideration man sini nila, no? Nga pangitaan nila sa pamaagi kung bala kung posible kag pwede ini within the bounds of law, no? Nga maghimo sang ordinansa sa aton sini makabombo nga kung magtuga ikaw sang alarm and scandal, bisan maghusayay pa kamo iya sang imo sini nga kasumpong abi o kun kontra, no? May ara kamo sang pagapangatubangon nga mga multa plus committee or community service. Damo sina Bombo Angel? Amo man na gani Bombotsam, kay kung hambal abi nga masettle lang, susunod naman abi ayan sa ang ano naman di ang obrahon nila, kumbaga ti at least ang niara pagsulundan niya ti mangin bisis abi sa ila man kung anong brahon nga ti kay ga salig abing iban Bombotsam nga once masettle ang kinagamo mag-abot sa pulis na bala, okay na lang po na wala na lang dayon Bombotsam, doon mo nang kakatabo i-cycle na lang na mas maayo gid man matuod nga paagyan man ko ng mga community service ni bala Bombotsam. Okay, all right, sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan na para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Angel Tan. Kay kun wala sang mga kasubong sini Banwa, maabot gyapon sa punto nga ti may mga serye o kon another round of tinapungulay naman dira. Pero kung may mga pagsulundan kita nga kung nagatuga ikaw sang alarm and scandal, fighting, so on and so forth, first offense mo ti amo sinyo may multa ka plus community service. Kag iban pa nga mga pina nga sarang iya nga ti ipamatbat sa imo. Apisar or walay sa payan nga nagusayay kamo abi sa pulis, hindi na lang mag-file sang kaso, pero kung may ordinansa kita dapat kay ipatuman gid ina. Tibasi kon mapinsaran or matun-an man sa aton sini nga mga konsihal, ang aton sini iyang friendly advice nga magdihon sang kasubong sini iyang legislation. Kung hindi man matigayon subong Maninoy Dante, no? Bombo Mel, sa tuwing 2025 no? Iduso ta sa konsiyo Bombo Mel Huwag yung problema Pero kung mapinsaran nyo kag subong pa lang, mahimuan nyo na, ati good. Kay kalaw ay iya, no? It is ironic, mga kabumbo, nga ginatawag kita City of Love. Tapos, kung gabi, sa mga night out destinations din naton, nagati na pungulay, kung ano kanamit sa mga pagkaon,
nga luto sa mga Ilonggo nga gina-offer sa mga local kag foreign tourist, gina-enjoy sang mga Ilonggo, tiway ka pa matunawan sang kinaon mo, sa tupad lang sang lamisa mo na may tinapungulay na iya? Oh? May sinumbaganay na iya? Kag sa bahin naman karon sa mga negosyante, sa nasiling ko na gani, kagaina, luyag ko lang nga suliton, in fairness man sa ila. Kung lang taon ta, dalan na ni sila nagtapulay, halin sila sa isa ka bar. Oh? Pero kung dira iya mabangko, dira masugod, okay man ina ang investigasyon sa nga Task Force on Morals and Values Formation. Pero hindi man naton paghatagan, sang hard time lang permi o kung kabudlay ang mga owners, managers sang establishmento komersyal, nga kada gani may maglinaway, bisan sagwa na yan sa ila sini nga premises, daw sila pa karon ang nagagwa diring kontrabida. Or basi may mga prior instructions man from the management sa ila siniya nga mga bouncer nga kung sagwa na gani iya sa ngaton sini nga premises kag magtinapungulay sila dira, apa ba ina kay hindi na nanod? Oh, kung gusto ila maginaway, pagwaa sila. Ti ko mag-amo sina karon banwa kag tanan sini iya nga disgustuhanay, hindi pag-insindihanay, dalon nila sa gwa sa establishmento komersyal, tikuti wala sa labton dira ang establishmento komersyal, diri na diri karon kag magasulod, no? Ang ginasuwestyon naton iyang legislation, ordinansa, no? Nga kung magkaladakpan sila, kung naghusayay man sila sa police station, pero kung amo na yang ordinansa naton kagilayon ini nga mapasar, paboran, nga hatagan iya sang or pamatbatan, papanawgan sang multa, magluwas sa multa, may community service abe, ang kutob sa mga imbulbado sa isa kang ginamo. Dako ang posibilidad banwa nga may mabulig gid ini in terms of peace and order sa mga nightlife destination or night out spots diriya sa syudad sa Iloilo. Oh. Kay ti iniisa na ni kaihimplo karon no? Nagtinapungulay sila sa gwa. Sagwa na sang establishmento komersyal. Mambal kami karon ng management, away na kami na sa labton kay sagwa na sila sa establishmento komersyal namon. Gindala sa mga kapulisan kay nagkaladakpan sila, why man nagpinasakay sang kaso? Libre ini sila nga nakapuli, may paman lang nga bukol. Diba si masulit naman ini kung hindi man sang ila sini nga grupo sa iba naman niya nga mga tawo? Amula na himon tagad, Brad, Migo, partner. Magtinapungulay gimanta karon sagwa lang. Oh, tapos kung madakpan ta sa mga kapulisan, hambalon ta lang nga hindi na ta magkasuway No? Tisundon man na sang iban. Oh? Pero kon may mga pagsulundan pagkikita iya nga sarang nga makapaiway sa mga kasubong sini nga sitwasyon kinagamo, tinapungulay or whatsoever, dira na kag matagam-tagam ang mga naga-night out. Mambal na sila karon nga matuga ta di sang gamo, mamulta ta to kron. Way labot sina ma-community service pa ta kay may ordinansa kanaan nga kun ma-involve ikaw sa kinagamo, amo sining penalidad mo. Oh. Ti kunti
ang paminsaron sa mga magapadulong sa mga resto bar, sa mga entertainment establishments, matutuo diya nga pagpangalipay. Why na sila iya nagabalikid nga kung ano man dira nga mga matranspire pagin nga hindi mayo nga hitabo during sang katuyuan nila nga mag-happy-happy kag magbanding. Basi pa lang makonsiderar man, no? Damo abogado na, no? Mapalibugan ang chairman sa nga Police Matters sa aton sino magkabumbuti, isa man iya ka abogado. Basi makonsiderar mo man kagawad Sidpre Cabaluna. Pero tiko hindi pwede kag hindi nyo subong maplastar na ulaton tang tuig 2025 lawig nga to nanay niya ton duwak tuig. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 21 minutos na ang nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa, istorya naman kita bugas, retailer sa mga merkado sa syudad sa Iloilo, amat-amat naman nagasunod sa price ceiling sa bugas. Department of Agriculture Regional Office 6 padayon man ang monitoring. Lakip na sinikaron sa pag-ako man sa regional director, now, nga bangod sa kakulang sa safety measure sa mga pantalan, amo ining isa sa mga nagapangunang rason nga makasulod sa gyapon ng illegal nga droga diri sa Rion 6. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Oras na to na 22 minutos na kaligad sa takna nga launa. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una,
I-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kunang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo. Hello Philippine Standard Time, 26 minutos sa kaligad sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sang bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade. Ang mga retailer sa merkado sa syudad amatamat na diri nagasunod sa price ceiling sang bugaso. Ang regular milled rice 41 pesos kada kilo. Ang well milled rice 45 pesos ang per kilo. Ang Department of Agriculture Region 6 padayon man ang monitoring. As a matter of fact, sa aton sinima kabombo, naglibot ini sila upod sa isa man iya ka organisasyon, no? Kagay nasang aga dito sila sa may lapas sa public market kag naglantaw sang sitwasyon kag presyo sang baligyanay sang bugas dito. Check naton si Bombolin sa report. Please come in. Gin kami kay Bombo Chams ang Department of Agriculture Region 6 ang resulta sang ilang monitoring inspeksyon diri sa mga merkado sa may syudad sang Iloilo. Una kaina no ngaging checkar kainang aga amo ang La Paz Market kag tinakit-an gito nga halos tanan nga mga retailers nga tinagabaligya sang bugas ang compliant gino sa sining Executive Order number 39 nga ginpagwa ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga kung sa diin nagaset sa regular milled rice sa 41 pesos per kilo samtang 45 pesos per kilo naman para sa well milled rice. After sa bahin sa La Paz Market, gincheck man sa Department of Agriculture Region 6 Bombocham ang Iloilo Terminal Market o kung super, kag dito nakitaan nga halos mantanan Bombocham nga mga rice retailers ang nagasunod sa sining price ceiling sa bugas. So actually ang pahayag diri ni Maria Teresa Solis, ang Chief sang Agribusiness and Marketing Assistance Division sang Department of Agriculture Region 6 nga from the start nga ginpagwa right after gidbombot sa maging pagwang Executive Order number 39 nga nangin epektibo last September 5, gilayon man sila diri sa may Western Visayas nga nagmonitor sa mga presyohanay sang bugas dariya sa aton sa Region 6. Kadiri sa may bahin sang syudad sa Iloilo, ang gincheck dari nila amo ang La Paz Market, sige-sige na ang pagmonitor nila ang sa bahin sang Central Market, kag ang sa super o kung sa Iloilo Terminal Market. Nagbulig sila sa pagmonitor kay kaupod ni nila ang Department of Trade and Industry. Sa regular milled rice Bombocham, 60% dari ang compliant, 60 to 70% ang compliant. Samtang sa well-milled rice naman, yara naman sa 70 to 80% ang compliant ng mga retailers naton nga nagsunod sa nasambit yang executive order sang aton nga presidente. So subong gina-validate man diri actually sa mga personnel sa Department of Agriculture kay upod gani sila sa DTI nga naga-check sang sining mga retailers naton. Dala na Bombocham ang profiling or pag-validate sang aton nga mga retailers bala para ngati mahatagan sila sang fund, sang sining pondo, sang sining cash assistance, ngating source of fund halin sa Department of Social Welfare and Development. So sa adlaw-adlaw nga pag-monitor sang mga ahensya sang gobyerno, nagadugang ang mga retailers naton nga naga-comply sa price ceiling. So ginpamangkot naman gani no si Ma'am Solis kung nga angati malapit na lang isa ka bulan malapit isa ka bulan sang ginpatuman niyang ining price ceiling, pero nga angat hindi pa sa gihapon maka 100% ang compliance sa mga rice retailers diri sa mga syudad sang Iloilo. Kay una, suno sa iya Bombocham, mahal sa tuanay ang bakal nila sang bugas nga ti rason nga timiara pa sila sa mga nabilin bala nga mga bugas sa tuanay sang gin-implement ang ining executive order. So muna nga ti tungod mahal ang bugas
naging paasa sa ila sa mga suppliers. So ang ibanda rin do duha-duha pa ngati magsunod sa sining price ceiling sang bugas, pero in kaso nga maubos naman ko ng ilang stocks, amo na iyang pagsunod na nila sa 41 pesos kag 45 pesos per kilo nga bugas. Kag ti madamo nga dan sang ginaagyan ang ining bugas before nga mag-abot sa aton nga mga retailers, amo na nga mahal pagid sa ilang nga bahin. Kay kun 20 pesos per kilo ang bakal sa mga rice miller or traders naton sa mga dried palay, pwede na kuntani sunod diri kay Ma'am Solis nga mabaligya sa 40 pesos per kilo ang bugas, o galing kay may mga middlemen pa, may mga agyan pang ining bugas antes maglabot sa retailers naton. Rason nga nagatangkas-tangkas man ang presyohanay kag nagalabot sa ilang nga mahal na bombot siya. Yari bala aton pamatian na pagpahayag ni Maria Teresa Solis. So far no, kay dugay na gid man kami pag start sang EO39 September 5 ang effectivity, nag-start na kami monitoring. So far ang lapas is compliant with 41 and 45 nga prices. So actually ang ginamonitor namon amo ni ang lapas, ang central market and the super. Gagapabuli kami sa local government units magmonitor sa ilang public markets. So as per our monitoring, 60+% ang compliant sa mga regular milled rice, and then 70+ ang compliant sa the well milled rice. And then tungod kay naghatag man ang DTI and the DSWD. Actually DSWD ang source of fund sa assistance sa mga retailers and sari-sari stores, and then DTI ang naga-validate, pero gabasi man sila sa ginsubmit namon sa ilang list of retailers. So damo nagin adlaw-adlaw damo nagadugang nga naga-comply sa EO39. Anong mga rason man kung ngati lapit na lang mag-isa ka bulan isang ginpagwa ang executive order nga hindi pa naton 100% diri sa Western Visayas? Kay tungod mahal ang ila pamakal. So in fairness naman sa mga retailers naton, tungod kay mahal man ang pasa sa ila yang mga suppliers, no? Balaan tungod siguro nga damo na bala na agyan sang bugas ta before mag-abot sa public market sa mga retailers amo nang mahal. So kung by technically kung 20 pesos per kilo ang bakal sang rice miller o sang trader sang bugas, sang dried palay gali, pwede yan na mabaligya at 40 pesos per kilo. Nabati ang Bombocham si Maria Teresa Solis, ang Chief sang Agribusiness and Marketing Assistance Division sang Department of Agriculture Region 6. Tigaling kay amo na ning kinanda na diri sa aton na bumbulinse mo. Na maagi gid yanay sa mga middleman. Dapat sini ang gobyerno mismo amo iya ang mapalapit sa mga farmers para nga makakas na sa equation ang mga traders or mga middleman nga ginatawag para nga hindi na iya timbuok ang presyo sang aton sining palay or sang aton sining bugas. Amo sila dapat ang isa sa mga i-consider nila nga tutukan. No? Granting for the sake of discussion, Mumulins, ang iban sini nagapanghakroy, ang iban nagahambal nga ang 15,000 to nga ayuda, hindi man iya maka trespasser. Although nga hindi man maglawig ining executive order number 039 ni 039 o 093 ni Presidente Bongbong Marcos, but hindi gidiya makadawa-dawa man ang mga retailers kung magpadayon lang ining baklo nila ang mga humay mahal or ang bugas mahal, tapos here comes the order of the President nga pabaratuhan. So dapat hatagan ginila sang nagakaigo man nga konsiderasyon kung paano makakas ang mga middleman or trader sa equation, kag ang gobyerno na tani naton mismo among magpalapit sa mga farmers para silang direkta nga makabakal sang bugas, kag medyo magbulubarato ang presyo
kay imol kag manggaranon subong gapanghakroy niya bumbulinsi sa presyo sang bugas. Tipipila lang ang maka-avail sang 41 pesos per kilo, 45 pesos sa per kilo. Ti pag-abot mo bikaron kun madalawat ka bugas, pag-abot mo way na sang tag 41, way na sang tag 45. Ti kuti mapilitan ka mabakal sang tag 56, 57. Pinakabarato 55 per kilo. Hindi ba, Bumbolens? Yes, so insakto gid Bombot Sam. Actually, ang gobyerno ang pilaman di ka mga programa nga ginaobra nila, like for example gahatag sang abono sa mga mangunguma naton o galing kay ti ang ining abono man ang iban ti matuod nga tinang maka benepisyo man dira, makapasalamat man sila, pero ti kun kay isa bala Bombot Sam ang nag-abot nga abono sa aton nga mga mangunguma imbes kun taning pasalamatan nila ti hindi man nila magamit kiti do daan na or hindi na nila mapuslan ang ining abono, like for example ang ining gin-raise man darigani no ni Anay Mayor Alex Centena sa bahin man sang Department of Agriculture nga ilang tawon man ining concerns nga ginapanghatag nilang abono nga hindi tanan mapuslan sang mga farmers naton, especially diri sa bahin sang Iloilo, Bombot Sam. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Lindsay Bade. Ti anhon lang na karon sang gobyerno kapanghatag sang abono. Anhon lang na karon sang gobyerno naton kabulig sa mga farmers. Sa bulig gani do nagapang duha-duha pa kitay. Pero kung mag-agi man lang sa mga traders, mag-agi man lang sa mga middleman, panigurado na naiyang magasaka ang presyo sang bugas. Ti may mga mando pa nga ang presyo sang wet palay, amo sini, ang presyo sang dried palay, amo sini, amo santo. Ti kung kumpraho na tanan karon iya sang isa ka middleman or trader sa aton sini mga kabombo, kag siya na yang mabaligya, mahal na ina, pero barato ang bakal sa farmer. Ti paano makatibawas ang farmer dira? Magluwas lang iya banwa kung si Department of Agriculture pinagibi sa National Food Authority nagabulig na sang matutuod sa mga mangunguma, sila man dayon ang mapalapit direkta sa mga mangunguma agod nga baklo ng ila siniya nga produktong ila sini nga patubas sa nagakaangay man nga presyo kag ibaligya iya sa mga merkado sa hindi man makamamatay nga presyo. Hindi ba? Kay mientras tanto, ari ining mga middleman, sus Maria Kagusip po, jack-upan nila, may mga hoarding, na bansang kilala ko, kung mag-exister sa giyapon, ang kartel sa bugas, way labot nga amat nga ginapatay, killing me softly kung sa mga ambahanon pa bala, ang mga farmers, sunod sini nga target, amo naman yang mga consumer. Ugaling kita nga Pinoy, staple food naton ang kanon, ang bugas, ang rice. Ang iban siniya nga mga opisyal naton, sila niya, umpisa na kamo sa pagkaon sa mga pagkaon nga sarang nga maging alternatibo sa bugas. Easy for you to say. Tistingi abi, ikaw una kay masunod kami. Di ba? Hapos manawagan, pero ang nagapanawagan, ti palantawa kami bikon. Gakaon ka mais, gakaon ka kamuti, gakaon ka saging.
Kay para nga may sundon kami si si secretary si assistant secretary, si undersecretary, mga opisyal talaga, why is nagkakaon bugas? O kamuti na nakaon nila? Mais na nakaon nila, saging na nakaon nila? Hindi lang niya kundi isang bilog yang nga pamilya. At di pwede gali, di ilugon tayo. Di ba? Kung may kartel ang shabu, ang cocaine, ang marijuana, may kartel man gani sa Kalamay, may kartel man gani sa Sibuyas, Bombay, may kartel man panigurado sa palay kag bugas. Sa aton sinima kabumbo. Tinaglabot na kita sa punto nga nagadamo kag nagasanga-sanga na ang mga obstakol nga dapat iya aton siniya nga malampuasan para nga malabot ta ang target naton nga mangin self-sufficient ang pungsod Pilipinas. Kung pagkaon, agriculture products, bugas ang aton sini nga pagaistoryahan. Pero lang tawa bala subong, nagdamo banwa ang mga obstakol, ara na ang nagamahal ang presyo sang tanan. Halin sa gatong, nahuya kuya gani magpatughong kay donanad na kusang mahal sini nga balor sang gatong bla bumbumel. Huya man ta sa 20 sentimos nga nubo nyo sa gasolina. Pilang ang rollback subong bumbumel pagkita bla sila. Araw pagkita ta rollback sa aton sini makbumbo kung pila subong adlaw kay subong matik effect mo Martes announcement na Monday ang effectivity Martes gadlaw sa aton sini mga tagpalamati. Huya-huya man ta sa 20 sentimos nga pagnubo sa presyo sa diesel nagligan pila 2 pesos. 2 pesos ka 50 sentimos. Sa gasolina do pila to 2 sentimos. Sa kerosene subong nagnubo 50 sentimos. Huya-huya man ta. Huya man ako Uya ta magpatughong sini kag kung isa gani magpatughong ko kung ang iban tunog ilang ila sini nga full tank. Gapisik man ko dayon Kung ako magtughong niya bumbumel, nahutikan ko lang na ang panugtughong. Migo, full tank. May 2 pa, may 3 pa ka-drum dyan sa likod ng salakyan. Ipon na lang dayon. Huya man tabla mo pero tiyan mo na 12 kasimana straight oil price hike gaingaw daw halos siya makarjak arrest ang mga motorista sa presyo sa produktong petrolyo. Tingaton sini nga mga mangunguma nagagamit man sila presyo sang abono sang mga farm inputs nagsalaka naman. Obstacle ina towards sa goal naton nga mangin food sufficient kita. Ang mga middleman another obstacle ina. Ang mga smuggler another obstacle ina. Ang kartel obstacle pagid ina. Padulong sa tinutuyo naton nga mangin self-sufficient kita sa pagkaon nga handom kag dumot ni President Bongbong Marcos. Sa bagay, 20 pesos nga por kilo sa bugas gani hindi kalabot, self-sufficient pa. Ti-eliminate naton sa equation ang nagapabudlay sa aton sini nga mga farmers kung tuod-tuod ang pagbulig sang gobyerno.
matigayon kag maobragi na iya. DA Secretary, Presidente. Ano-ano man. Di ba? Ang pinakataas nga opisyal sang nasyon, Department of Agriculture Secretary, hindi yan na mapapas ang mga middleman, ang mga smuggler, ang kartel. Mabudlay kung gabinipisyo manda siya. Di sakripisyo talang yung mga mangunguma. Oh, tapos iburo balita lang, Senate inquiry, Congressional inquiry, kung may maghikog nga mangunguma, kay hindi nakagwanta sa kautangan niya. Abi mo kung ano namit subong dessert, bumbumel, leche con hilo. Oo. 46 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa ang Police Regional Office 6 si R.D. Villaflor nagaako diri nga ti kulang giman security measures sa mga pantalan na rason nga makalusot sa gyapon kay makasulod ang illegal nga droga sa Rion 6. Lakip na diri mga manug pangisda gina-question kun nga fisherman kuno or mga manug pangisda ang kag hindi Philippine Coast Guard ang ginpadulong sa pagkaon sa tropa sa West Philippine Sea. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdumoras. Mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo sa lakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo sa lakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo sa lakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo sa lakyan sa husto lamang nga kada agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo Standard Time 49 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa balik diri sa pagpangalagad sa nga bomboanay sa udto. Standby kay may breaking news kita nga pagabatunon. Now, duha ka truck nga may karga kalamay nga dalon kun tani sa Iloilo City ginhijack sa La Carlota, Negros Occidental. Si Bombo Christian na Lusada may breaking news diri sa aton sini karon nga pagapangalagad. Ang driver taga syudad ginisang Iloilo. Hibaloon naton ang dugang nga detalye sinidriman sa palatuntunan na bombo hanay sa udto. O standby sa aton sinikaron nga pagplastar man sang dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa aton iya nga pangalagad mga kabombo.
Kaya anong plastada, sini grabe may mga nagapangisog na yang magpang hijack karon do sang truck, delivery truck nga may karga sini sang kalamay. Di paano nila sini iya na tigayon? Ano plastada anong mga nagkalinabo? No? Before pa man sining nasambitan iya nga krimen nga natigayon karon dito iya sa may La Carlota, Negros Occidental, La Carlota City ni siya. Negros Occidental, no? Sa aton sinikaron nga mga kabumbo, no? Standby 51 or 50 minutos na nakaligad sa takna nga launa nag-standby na karon si Bombo Christian Luzada. Bombo Chris, report please kami. Ayon subong ang ginahimo nga investigasyon sa mga otoridad ini kasunod man sa pag-hijack sa duwa ka mga truck nga may karga nga ginabanta 1,000 ang kalamay 1,000 gid ka mga kalamay dira halin sa may La Carlota City padulong kutani ini sa may syudad sang Iloilo apang sa subong padayon pa nga ginahibalo sa mga otoridad kung sa diin nila i-deliver ini nga 1,000 ka mga sakos sa kalamay. Bali sa interview sa Bombo Radio kay Judith Arsenio, residente ni sang Banwas sang Pototan, Iloilo, iyagin payag nga kagabi ini natabo Bombo Cham gin-hijack sila sa dalan sang La Carlota City, Negros Occidental. Kaga ginbaklid ini sila sa mga actually suno kaya Arsenio, ini ang pinakauna niyang kaginan nga nagpadulong dira sa may Negros Occidental. Suno kay Arsenio, hindi niya sunado ang dalan rason nga nagaupod na ni siya o kung nagasunod sa isa pagid ka truck nga ginamaneho sang niya upod nga si John Michael Oligen sang Cadiz, Negros Occidental. Bali nauna ni drive si John Michael Oligen dala ining 500 kasako kagagasunod naman ining si Arsenio sa iyang likod. Pagpadulong nila sa danon pagpadulong nila sa may La Carlota City may nagpapara sa ila nga mga kalalakihan nagpakilala ini nga nasambit nga mga hold up mga lalaki nga mga driver man sila pero sa uli nagdeklara ini sila sa hold up kaginabalan sila nga hindi nga gipamangkot sila kung ano ibaylo mo ang trabaho mo o kung ang imo nga kabuhi bangod sa kahadlok nagadesisyon ining Ilonggo nga si Arsenio kagiya nga upod man nga taga Negros Occidental taga Cadiz nga si Oligen nga ihatag na lang sa mga suspect ining ginamaneho nila nga truck baliti ginahigtan ini sila ginpiring ang o kung ginbaklid kaginpiring ang mata pero wala man sila ginasakit sang mga hijacker o kung ginawa mga hold upper bombo cha mga kabombo baligin piringan na sila kag sa ulihi ginpang unload ining ilang mga karga kalamay 500 sa piyaka truck 500 man sa piyaka truck ginbayaan sila sa mga suspect ginsulod sa likod sang wing van kagin trangkahan o kung gin kadodohan. Nakagawa rin ng mga biktima sang may motorista nga nakabati sila pagpamulpog bala. Ginpulpog nilang winban pada sang ginbuksan digto nakita nga nakabaklid sila kag may tabon ilang o kung na nakabaklid sila bombo cha may tabon man ang ilang mata agon nga hindi makilala ining mga hijacker. Yari pa pamatian ang portion lang sang pag-interview sang Bombo Radio Bacolod kay Judith Arsenio. Bali kagabi pa na ma'am sang mga 8 kuno sang kagabi yon. Gaupod man ako to sa upod ko kay hindi ko tagadirin hindi ko katultol sa lagyan mo. Oo. Ti may nagpapara kuno sa iya nga nagpundo sa amin nagpapara nga mga tao. Nga biya driver man. Kay ang ila sinyas daw sign blas ang driver nga dito makadto. Hindi makatawo ng para. Pero nagsaka sa iya 2 sa akong 3. Nga mo na natabo. So bali sir, 2 ka tracking ang gasundanay? Oo ma'am, 2 kami. Bali may kargas nga kalamay tag 500 sacks? Oo, kada isa. Oo. So ano ning sahi sang truck ang inyo ginadala? Wing van. So from diin pa kamo halin sir? Binalbagan to Iloilo. Okay, mga ano oras kamo naghalin sa Binalbagan? Mga 11 siguro ma'am ako. Una na sa 11. Una na sa? Din ka mo nagkitanay duwa? Gusto na lang. Bali, pagtapos ito karga araw na sa gulat. Oo. Sino ning pangalan sang upod mo? Si Michael Orient. Isa man lang ka mo naka-company? Oo, ma'am, isa lang kami. Dugay na ka mo nag-upoday? Mga 8 ko tuig, ma'am. 8 ko bulan.
8 ka bulan. Si Michael, ano na siya, sir? Orient. Michael Orien. So si Sir Michael Orien is mga past 10 binaton ibutang nga naghalin sa Binalbagan. Then ikaw 11. So samtang nagasundanay ka mo, din ka mo nag-agi, sir, from Binalbagan nga miling, no? Yes, ma'am. So from Binalbagan, din ka mo nag-agi nga diri ka mo nakalusot sa Mursya. Sa kanbla mang lipat ako. Hindi, dari lang ngayon. La Carlota? Hindi, ma'am, hindi ako bisado, ma'am. Oo. Nalipat ko, hindi ako tulog. Kaya mo nag-upod ako sa iya. So hindi ka katultol, baguhan ka lang di sa Negros? First time ko pa nga pagbiyahe di. Oo. How about si Michael, ya? Kapilayan na din nga kadto. Oh, tiga diri sa ma'am, taga Kadisa. Balaan niya na ang alagyan diguro eh. Oo. So from sang ara na kamo dira sa may barangay Pandanon, anong natabo, sir? Dito kami ma'am, ginagapos kami ma'am, binabaklid. Oo. Natabunan, amon mata, may apos tiil. Hindi po sa amon, ma'am, dugay-dugay kami rescue pa. Siguro mga, galalain, libi ako sulod gani. Pero kung ilaragway mo, sir, antes na matabo, paano kamugin parahan? Tiway pa kabalo, ma'am, kaya upod lang ko sa iya. Oo. Pag pundo yan, pundo man ko. Oo. May nagsaka sa inyo, sir. So, balik kay Michael, diin nagpungko ang ining mga ginaligar suspetsado. Sa iya, haway ko kakita, ma'am, kaya ito sa una. Oo. Sa imo, ya? Sa ako nara. Sa front seat? Sa front seat. Pila ka bilog? 3. 3. Sa iya to ya pila? 2. So 3. So bali nakilalaan mo ni ang ilang nga mga nawong? Wala ma'am, wala ko kilala kay abi ko driver man sila nagambal sila sa akon sila sa mangkot sa singko din mo pre. Nadya lang ko sa amon nga truck man. Nabatian na Bombo Sam ang driver sa truck nga si Jojet Arsenio sa Putotan, Iloilo. Bali, duwani ka truck gali, Bombo Chris? Oh, tama, sakto Bombo Sam. Oho. Anong nakuha sa ila? Mga kalamay lang gid actually. Kaya ini ang ginamaneho man ni Arsenio 500 man unod sang iya nga truck nga sako sang kalamay kag ining si Michael Uligen 500 man ka sako sang kalamay. Hambaldaan sa mga nagpakilala nga suspect wala hindi man namon kamo pag-anuhon kalamay lang gid ang kinanglan namon sa inyo. Bauti amo na ni do gold gali ang kalamay to ya sa Negros so. Bako mo gina-hijack to. Pero do ano man basic unyara pa sa state of shock si ang taga-Pututan nga do hindi siya kasabat sa mga palamangkutan sang mga upod tatong mga Bombo reporters, Bombo Radyo Bacolod, no? Okay, gabi na natabo Bombo Sam, hindi gid niya mahimutaran sang maayo bangod ginpaparahan sila sobra mo kakulba then right after sinagin piringan then right away ang ilang mata. So amo na hindi gid madumduman di sa ka kun diin sila nga lugar kuno ginapabilin ang hibaloan lang nila is nagkuha sila sang kalamay dira sa Binalbagan Sugar Central. Kaga amo na ulan na sa kabalo kuno pa natabo kun din sila ginadala basta hambalaw nang hindi sila pag ginpapili lang amo na gani ginpapili lang kun kabuhi iya o kun na tii sakripisyo ya ang kalamay nga ginabitbit sa Bombo Sam gitpili iya kabuhi. Basta dulom gani himutaran gid. Oo. Naman ang Bombo Sam, sa subong hibaloon man naton kayo sa diin ang kung sa ini diri sa Iloilo City o kung sa syudad o kung sa probinsya o kung sa syudad man sang Iloilo nga deliveran kun tani sang sini nga 1,000 nga sacks sang kalamaya. All right. Bombo Chris Janet Sanova Lusada para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Christian Lusada sa imo sini iyang breaking news. Mayo lang kay wala gin tandog, wala man gin sakit ining duwa ka driver kiti driver man lang kuntani ni Islamo, no? Amo man lang ning ila sini nga palangabuyan galing kiti basikon na may mas mga hurong paginiya sang mga sahi isang tawo binantayan nila isagid ka libo kasako sang kalamay ang natigayon nga makuha sa sining duwa ka mga makaluluoy nga driver sang isa ka tracking company di amakon mo Bombo Umel do tawag sing ani do galantaw ka lang ni Narcos Mexico ang mga driver mla ginapang baklid ginabutang sa likod sang sa likod sang trailer truck or wing van. Kagin pang busalan, tiway ka kabalo kung may maapas to nga pang asasinaron ka mo. Kung ang driver pa, pambalon,
Si Arsenio Pambalon niya naghibi na siya gani. Ti sino manabi? Sino manabi ang hindi pagkulbaan? Nga mo silang sitwasyon, gintabunan imo matag, binaklid ka, isulod ka lang sa likod sa wing van. Timayo lang kay may motorista to nga nakalabay, kagadito, na-rescue sila nga duwa. Oh. Pero ang pamangkot sini karon iya banwa, sinong may kaymuan, kag as per information daw, ang consignee sinito diri sa syudad sa Iloilo. Isinuayhan kay sinuayhan nila to i-deliver, sinuayhan ang consignee to. Oh. Grabe ang mga sitwasyon subong amo na giniya ka puraot nga sistema ato ni nga idugang naman ni sa mga obstacle, no? Sang obstacle sa tinutuyo naton nga malabot ang food sufficiency. No? May ara pa kita sa alatubangon naman iya nga although isolated case guro ini. Pero ti isa man ni sa mga mambal naton nagabalabag sa aton siniya tinutuyo or luyag malambot nga food sufficiency, no? Ang mga kawatan. Oh. Ti pero mo bragid kung tani niya ang tanan nga mga gustohon kung gustohon lang. Kaysa nasiling ko na gani, ang pinaka-powerful, pinakamataas nga opisyal sang pungsod Department of Agriculture Secretary. Oh, galing kiti do sus. Oh. Ano plano tabong? Oh. Oh, ang guwaya ni sumbong-sumbong kay bonggang-bonggang bongbong. Standby na sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Kasi Bombot siya, Blanco over, gabilin sa imo sa Mananaya, nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 24 to 30, 2023. Imbitadong tanan nga mag-spend sang panugod sang inyo nga weekend sa Plazuela de Iloilo. Kag samtang naga-enjoy kamo sang inyo nga dinner, ang Valhalla Band ang bahala sa pag-entertain sa inyo sa Thank God It's Payday. All yours sa September 29, Friday. Sumugod alas 6:30 sa gabi. It's another rocking weekend sa ining Sabado as Plazuela de Iloilo gives you the Binhi Band, ang nagapangunang rock band sa Iloilo sa 2 ka oras kag tunga nga musical experience sa concert at the Plaza. Rocking your way umpisa alas 6 sa gabi sa September 30, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 1, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa mga adlaw sa Latolda, manggasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga itudlo sa aton ang dalan kung paano nga makapanghanda kita sang maayo batok sa malain nga epekto sang ginapaabot nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radyo.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kung tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kung wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome na sa kahapon lamang program on a Tuesday. Kaupan ninyo si Tita Regine. Let's check ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Serado mga kabombo, 90 Diaz bago magabot ang Christmas. Hello and good afternoon again and welcome diri sa kahapon lamang program. This is Tita Regine. Kag sa nga hapon padayon na nato ang pagbasa sang wala nato natapos. Nga sulat kahapon ni Lolo Erning plus more stories to be given to you sa nga hapon. For the meantime, ginakamusta ko gid kamo dira? How is your health? Kumusta ang status ng inyong heart? Kabay mga pulang-pula. Kag maayo gid. Happy na happy, especially ang love life. Kag in the pink of your health. Ulap the night na naman kita sa nga hapon and I just hope nga nakakuha naman ka mo inspirasyon so that may ara ka mong i-share para diri sa amon sa kahapon lamang program and kung tapos na ina, pwede na gid nga i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ano na nga ito nga ang bahanon as I welcome you all this afternoon from Earl Lorraine Kilarato. Dahilan. Good afternoon. Pinatapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awa mo na, wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo.
Earl Lorraine Kelarto, dahilan. Pag ayaw, may dahilan. Pag gusto, syempre, may paraan. Kamusta ka mo da? Nagkadahilan na ka mo da? Or may paraan man ka mo? Yesterday, we left off with the story of Lolo Erning kung sa diin nag-share sa aton sang iyang mga how do we say it? Ang iyang mga kadungulan. Ang iyang pagkapilyo nan sanggamay pa siya, which is very very normal. Titanan man kita no, sanggagmay kita kasalawayon man sa aton, kasaskero sa skera man sa aton. Gusto ta maghibi ang aton mga playmates, tapos makontrahanay kita, tapos nami lang sa mga kabataan no, kay kadali lang gid bala malipat nga ay ginaway mo kugli no. Tapos pitiksinta sa isa nalipat na nga nag-away gili sila, tapos friends naman liwat. O, di ba? Ang ginaiya mga kabataan. That's why ang mga nanay hindi gidapat mag-intra sa away sa mga kabataan. Kaya sila yan nag-ayuhay na, mga ginikanan niya, wala pa, no? Well, anyway, sugpunan ta diri, no? Mga kabombo, ang istorya ni Lolo Erning, kay ti, nasa nahambal ko na, ang yesterday yung gina-share niya sa aton. At mula ang may mga ginauyog siya yung latayan, kay ti, ang isa niya ka migo galatay gid sa dalom sina kanal nauyog niya kundi nagawawaw tapos nahulog pero doon ginbalusan man ni siya no kay one time siya naman ang nahulog sa kanal kay may ido nga sugata sa iya sa alagyan balos-balos lang Well anyway nakalabot na kita no sa iyang gina-share diri sa aton parte na sa love story. Interesting na ni, exciting na ni. Ganito rin natin supunan ang sulat ni Lolo Erning. Tita Regine, sa diri sini nga panahon, nagsugod na ako sang eskwela sa day class sa bulig sang amon neighbor nga maestra. Sa diri sini nga panahon, nag-entra na ako sa ginatawag nga paghigugma. Ugaling, lain naman nina nga sugilanon. Nag-steady gid man ako sa isa ka tinuga, ugaling, amo man sadto ang pagkatabo sang pinakadako nga sunog sa syudad sang Iloilo. Ang sunog nag-umpisa sa isa ka lumber yard dira sa Calle Eznart sa atubang sa YMCA building, tubtob didto sa Tanza Infante. Grabe no? Kudako wali ng sunog to. Ang damage mga 80 million. And that was February 6, 1966. Naglinapta kami nga mga taga Quezon. Kami kaduha magsulusaylo sang Ilistaran. Una sa Tanza Esperanza, kayang ikaduha sa East Baluarte. Ang ginistara namon, Entresuelo gihapon, sang balay sang first cousin, sang tag-iya sang amon balay. Nag-eskwela na ako sa kolehiyo. Ang ginahimo ko, nagapanag-ob sang tubig sa balay sang tiya ko, pamisak sang ilakahoy, para may makaon ako, kag may inog pamasahe sa akon nga pag-eskwela. Wala kami sang formal break-up sang miga ko, kay nagkadto siya sa Davao, kag didto nagtrabaho. Nakakita naman ako, sang babayi nga ako naluyagan, kag nangin mag-steady kami, halin sa November 1967, tub-tub nga nangayo siya, nga makipag-break sang December 31, 1974. Pareho na kami nga mga professionals, kag siya nagatudlo na sa isa ka private school. Ako, regular permanent na sa akong nga alma mater. May isa pa kung tani kakahigayunan nga magbalikay kami o galing. Nahibaluan niya nga natabo na ako sa former GF ko sa paglakat ko sa Davao. Sa December 31, 1975, ginkasal siya sa nagpangaluyag sa iya sa ila eskwelahan. Masalimuot ang akon mga relasyon sa sining 3 ka mga anak ni Eva. Ang GF ko nga sa Davao, nagbusong pagid sa isa ka seaman
Ang ginhimo ko, kinpakasalan kung upod ko man nga maestra sa amon eskwelahan. Aba, rebound. So ginbugayan kami sang 3 ka anak, kag ini sila nakatapos man sang ilang nga mga kurso. Ang subang ko kag agot ato tanan sa China. Ang ikaduha nga nanaog bilang second mate ara sa Mandurriao, upod sa iya asawa nga doktora. Nangin friend ko sa Facebook ang amon nga school's division superintendent. Kag sang nahibaluan niya nga napulo ng akon apo, nakasiling siya, very prolific ka. Come to think of it. Napulo kami tanan nga mga mag-ulutod, 7 kami nga lalaki kag 3 ka babayi. Ang akon nga napulo ka apo, 7 ang babayi kag 3 lang ang lalaki. Agin suli. So sa subong, ari ako diri sa amon balay, kaupod ko ang 4 ko ka mga apo, ang iban ko nga mga apo nagabulubisita lang sa akon. Tubtub na lamang diri, Inday, ang akon mapasakop sa karon. Madamo gid nga salamat sa pagbasa mo sining akon nga kasaysayan. May our Lord Savior be ever watchful to you and your loved ones. Good luck, good health, and God bless you always. Shalom. Ang sagihapon, Lolo Ernie. Oo, Lolo Erning, I would agree. Dumasalimuot ang imong love life na involved ikaw sa 3 ka mga babayi. Pero na ano itong nagkalatabo man? First, ano to man? Ano man? Naglubyan na ginawa ka muna sa imong mga misis. Siguro gitman no? Pero basi kung dasig lang, whirlwind lang. But anyway, I am sure you have learned to love each other. Kay 3 ka mga makusog ng mga kabataan ang ginbugay sa inyo. Kag I am pretty sure you had a happy life with your family, especially with your wife. So ikaw, halong ka man dira always, and take care of your health, ha, Lolo Erning, and kabay pa nga always inspired ikaw para nga magpadala diri sa imong mga istorya sa kahapon lamang program. So good luck also sa imo, good health man, and God bless you always. Lolo Erning, thank you so much, kid. 26 minutos makalipas ang 2:00 sa ating pagpanumbalik, sulat naman ni Brave and Unique sang Pavia with matching pictures. Ang ating igidulong sa inyo, diri gihapon sa KLP, kaopod si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer. Basa sa sulat diri ni Brave and Unique sang Pavia, and I just hope nga you really found time, no? Para nga makapamati diri sa aton. Salamat kili for the 2 pictures nga imo ginsend kaupod sang imong story. And here we go, my dearest Tita Regine.
Maayong hapon sa imo, Tita Regine, sa staff ka Bombo Radyo, kag sa mga listeners sa imong programa kahapon lamang. Tita, naisipan ko sa liwat nga mag-share another funny story. Kay man, hindi na ako matulugan. Halin sa pagkabugtaw sa kagahod sa mga kabataan nga nagahinampang sa tubang kaamon nga balay. Nagasininggitan, kag nagiinaway. Ang rason, ginasunlog nila ang isa ka batang babae kag lalaki. Ang topic, crush. Dayon man dinay kadwa ka bata, hasta nga magkapikunan. Hambal ko sa self ko. Relate? Tita, sugudan ko ang akon nga istorya nga may tigulo, Chuva Chuchu. Cute. Ito si Julina. Year 1981. I was in grade 6 that time. May ara ako nga playmate named Benhard. Si Ben, tita. Payatot nga bata. Gani nga akon siya ginatawag nga si Bentot. Bentot payatot ang sunlog sa iya kung kami gaaway nga duha. Mapisan gid nga bata si Ben, tita. At his young age, sa 7 sila nga mag-ululutod, ika-4 siya, kung sa diin, siya ang naatasan sa pagpakaon sa mga alagang baboy, kagansa sang ilang nga pamilya. Every Saturday, gakadto ako sa ila balay, kag naga-intra ako sa ilang nga Bible study. Kag pagka Sunday naman, ga-attend ako sa ilang nga church service. After school, tita, gadali gid ako matapos ang homework ko. Agud nga magkadto sa guwa ka balay para to check kung ato na si Ben, kag ang iban pa nga mga kabataan, kung sa diin, magahod nga nagahinampang. May ara gahampang panaguay, tumbang preso, luksong tinik, Chinese garter, kag iban pa. Pero kami yan ni B, in partner gid kami sa paghampang sang badminton o di gani table tennis. Mahilig din si Ben nga maghampang sang basketball. May ball ring sadto sa sanga sang bayabas nga amon ginobra nga duwa kagin pakabit kag maghampang shooting nga kung sa diin, ako lang naman ang taga-cheer. Go, Bentot, go! Shoot, shoot pa more! With matching sigaw, talon-talon, kag palakpak. Ha, ha, ha. Pero may mga times nga okay lang kami. Nga magkaupod lang, nagapungko sa dalom kapuno, kabayabas, kag tita hala lang istorya, sang kung ano-ano lang ang maisipan. Hasta voltage 5, dala sa bidahan. Hindi na namon mabatyagan ang oras. Kung kisa, ginasugat lang si Ben ni tita, bali ang mother niya. May dalalipak. Or kadalasan, siya na lang ang gahambal. Puli na ta, basi masugata tada si Medosa sa Darna. Kagdayon manamon dalagan nga duha, pasulod sa tag sa kabakuran. So amoy ni Tita Regine ang daily routine namon nga duha. Sa masami, gadali kami magpauli kay matiyag namon, malate kami sa amon nga tiyempo sa paghampang kag pagchika. Isa sa duka summer, tita, natingala ako, nga wala ko kita si Ben sa dalom sang puno kabayabas, kung sa diin permi siya gahulat sa pag-abot ko. I felt sad sang adlaw nga ato. Kay man, excited ako nga ipakita sa iya ang bag-o ko nga racket sa badminton. The next day, tita, pag-uwi ko, may nakita akong batang babae. Bag-o sa amon nga lugar, hindi gid man kagandahan, pero malaba ang buhok, tapos sobrang maputi, kagkakinis gid kasupat. Tawagon ko siya kay Miss Flawless, the city girl. Kag naugtan ko gid that time, tita. Kay man, upod to sila nga duwa. Kag masadya silang nag-iistorya, nagkakatuwaan, tapos may pahampak-hampak pa yan sa balikat ni Ben. That time, tita, ay ambot kung ano man ang ako niya nga nabatyagan. Doon sa mahibi ko ya, nga may pagkaugot, tita. Dayan ko dalagan puli, kag nagpakuribong kahabol. Dugay-dugay ambot, kung anong nagsulod sa utak ko. Nagkuha ako ka red marker, kag dayon ko ginpangkurisan, bilog, ang tanan nga peklat sa akong batiis, kag dayon magkinumuron. Siling ko,
Kay man, flawless siya mo. Insecure lang kuya. Kag nag-set ako sang goal sang oras nga ato. Siling ko, hindi na ako gusto pa nga makita si Ben. Ugaling, ano man kasunlog that time, tita. Kay si nanay, ako ginsugo niya sa tiyangging nga may dala akig. Di sa kahadlo ko nga maakigan, dayon ko man lakat nga daw sa wala lang nadumduman, ang mga polka dots nga ginkuris ko sa akon batiis. Ay, ang masakla pa sad to, tita, pag abot ko sa tiyangge, ay abaw, si Bentot ang nagabantay kay ila tiyangge. Ha. Grabe nga kahuya pagid. So makita niyo ang mga kuris nga bilog sa akon batiis, kag halos malipong siya sa pagkadlaw. So good sa to, tita. Naka-feel na ako sang insecurities, kag naging conscious na ako sa self ko. Natuto akong mag-ayos and make myself always pretty pag lumalabas ng bahay. Bo si nanay nagkakatingala, nga nagkakadula na iya nga face powder, lotion, at maging ang makeup kit. Siyempre, ato natana sa bag ko. Kasadya sa imo. One time, tita, hindi ko pagid malipatan sad to. Sanggin ahit ko ang akon kilay nga sa pagkanipis. Tawag sad to, one line. Nakita ako ni Ben, tita, kag kinadlawan, kag nagsiling. Ahit likey, mukha bampi. Meaning, tita, nag-ahit daw ako ng kilay, nagmukha daw akong vampira. Wow, tita, dayon ko naman dalagan, kag nagsinggit naman. Bentot payatot, toothpick walis ting-ting. Bentot payatot, toothpick walis ting-ting. Santo, tita, daw wala na ako yan nalipay pa nga magpuli temprano. Hasta nga nagligad na ang mga inadlaw, kag simana. Nga madalang na kami nga magkita ni Ben. Lalo na nga't dumating na ang pasukan at first year high school na kaming pareho. So isa kahapon, samtang nga nagapauli kami halin sa school, tita, muna nagkadunganay kami sa isa kakalye. Nakibot kami, kag nagtulukay na lang. Pero sa kung anong pakiramdam, bumilis sa pagtibok ang heart ko, tita. At halos hindi ko pa gustong makaabot sa balay. Kahit na magkasabay kami nga naglakat, tita, abaw, halos 1 metro ang pagitan namin at pasulyap-sulyap na may pa-sweet smile na lang. That moment, tita, feeling strangers na kami sa isa't isa. Ang masasayang araw ng batang pagkakaibigan ay napalitan ng hiya at sa kung anong pakiramdam sadto. Na-miss ko ang dating Ben. Kung kisa, kung mabatian ko ang tiyangak sa mga baboy sa pigiri, dayon ko lingling sa bintana sa may kusina, kag nalipay na ako nga makita siya. Pero patago lang, tita. And hindi ko gusto mabalaan niya nga ginastalk ko siya. Charing, ha? Pero one time, nadakpan niya gid ako. Kay man, nahulog ang lock ka bintana, kag naigo gid ang ulo niya. Ay dayon ko panago. Hasta mabatian ko na lang ang kalampagan kag hibi ka baboy sa may tangkal nila. Maybe, sa kaugot niya sa baboy, dito niya ginpatupan. Or sa kaugot niya, sa baboy niya ginpatupa. So, minsan naman, tita, sound trip na lang ako sang paulit-ulit ng pagpamati sa walang kamatayang kanta ni Michael Jackson, ang Ben. So, syempre, this is a very beautiful song. Ben, para kay Ben Gidino. So, year 1985, so nag-decide si tatay nga magpauli na kami sa Iloilo. Tita, ini ang adlaw nga feeling ko, daw malipong ako sa kasubo. Nagpaalam ako sa iba kong mga playmates, pero kay Ben, wala. Dumating ang araw ng aming pag-alis, tita, kaagahon sadto, kag busy si tatay panghakot sa mga gamit, kasama ang ilang malalapit na mga kapitbahay para tumulong. Malungkot ako, tita, at patago nga nagalumaw-lumaw ang mata ko
samtang nga nagatulok sa may puno sang bayabas, kung sa diin, naging masayang lugar para sa akin. Laking gulat ko na lang nang may naghambal. Alis na kayo? Tito, si Ben? Unexpected nga makita ko siya sa oras nga ato. Madaling araw pa, tidulong pa. Dapat wala pa sang bata nga nakabugtaw. Pero oto siya. Sabat ko, abi mo tita, paakig pa ang paghambal ko. Oo, bakit? Masaya ka? Tawa lang siya tita. Hambal yan na lang. Yes, Mas Bumpy. Kagdayon nga magbabay sa akon. Ako naman, hambal ko, bye Bentot. Kagdayon magkinadlaw. Hasta sa paglakat sa salakyan tita, magkahalong saya at lungkot ang nabatyagan ko kahit sa batang pag-iisip ko. Tita, year 2017, last ko nga makita si Ben sa nagpamanila ako para nga updan ang bata ko that time sa training. Baw tita, I was so happy to see may kababata. Pagkita namon tita, dayon niya shake hands kag magsiling. Walang pinagbago ba? Maganda at pogi pa rin tayo. At sabay kaming tumawa ng pagkalakas. Pareho kasi kami, no? Kulas dayaw sadto. Para sa akong tita, si Ben is part of my memory na. At habang may bata ako nakikita na dumadaan sa ganitong stage, malaking bahagi sa childhood memory ko. Every time nga makakita ko mga bata, it reminds me of one of the happiest moments sa life ko. My cute, funny, Chuva Chuchu story. Tita, sa diri na lang ang pag-share ko. Salamat nga madamo sa pagbasa mo liwat sa akong nga salat. Hope nga napayuhom ko man ikaw dira, kagang iba nga nagapamati sa ini nga hapon. Sa liwat, Brave and Unique, Sang Pavia, Iloilo. Brave and Unique, good afternoon gid sa imo. Salamat gid for this kilig-kilig story nga imong share sa aton. Of course naman, sino wala kaagi crush how? Tao pa ba yan? Kaya kaagi crush. But anyway, diri bala no, diri sa KLP. Every time nga may mga istorya kita nga ginabasa, kung naman no, ang topiko sa sila nga istorya, that would always prompt us also. Nga i-recall man ang mga nagliligad naton, like for example Abi, no, if it's a love story, talking about the first love, tikita mo ano, bodayon ta man remember sang aton man nga first love, or if it's about ang pagbulagay sa mga ginikanan, of course sa mga nakarelate, no, syempre dayon mo na nila recall sa mga nagkalatabo. And just like this, ang imo nga gin-share sa aton subong about crush, first crush. Cute lang, no? Ang Chuva Chuchu story mo. Way gali ka mo nagdayunay ni Ben. Pero nagkitaay ka mga duwa, ha? And sa mga nag-view dira subong sa ato, ano? You saw the pictures? Duwa ka bilog ina. So nagkitaay sila nga duha 2017 dito sa Manila. Siguro, no? Both are already having a family of their own. Si Brave and Unique, sigurado kita because naka-mention siya nga ginupdan niya tong iya nga bata. So most probably, no, ining sa Ben, basi nga pamilyado naman, kag dito nag-stay sa Manila. Hindi na bala, no, after many years, sa liwat nga pagkita ay as in, makaharak-hak na lang gid ka mo. And remembering everything, no, ngati, sang una nga panahon at one time, doon nakilig-kilig man ka mo, no? Sa isa kag isa. Kung crush mo gid mo, no? Doon di ka wala katulok, straight sa iya nga eyes, ambot kaagi man ka mo na. Well, anyway, cute gid sa iyong mga stories mo diri sa amon, Brave and Unique. I just hope nga tiyang iban man dira, whatever it is, nga ma-recall ninyo, ma-remember ninyo, ipalabot nyo man, ha? I-share nyo man diri sa KLP. And keep on sharing beautiful stories. Inang makalamho kita, makayuhom kita, makilig-kilig man kita. Salamat gid sa imong istorya sa sining nga hapon para sa amon tanan diri.
Brave and unique, Sang Pavia. And God bless you too. 44 minutos, makalipas ang alas 2. Check what's in our next. Okay. From Mr. Survivor of Southern Iloilo. The story is quite long and we have about 15 minutes nga nabilin sa aton diri nga oras. But anyway, tubdob na lang no sa kundiin naman kita nga malabutan sa ato nga pagbasa diri sang sulat ni Mr. Survivor of Southern Iloilo. And kabay, nga ra kagidira, Mr. Survivor, nag-plastar and ready na to listen to your story. Sa pagbalik sang KLP, imo na istorya, Mr. Survivor of Southern Iloilo. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng gids sa pinakamang importante nga mga pahibalo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami nahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practitioners, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology. Tuloy lang tayo with this story coming from Mr. Survivor of Southern Iloilo. Dear Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon gid sa imo tita, sa tanan nga staff sa Bombo Radio, kag subong man sa tanan nga mga maukod nga mga listeners kag Facebook viewers ang sining imo matahom, makalilingaw, puno sang inspirasyon kag makahatagid sang motibasyon nga programa. Ang kahapon lamang program o kon KLP. Ang matuod tita, dugay ko na kunta ni Luyag nga ipasakop man ining akon mapait
kag masakit nga kasaysayan sa imong nga programa, apang subong lang gid ako nakaangkon sang kaisog nga i-share ini. Since nga elementary pa lang ako, isa na ako sa mga maukod nga mga listeners sang Bombo Radio. Tita halin sa balita, sa makalilinaw nga mga drama, kag ilabi na sa imong nga programa. Suguran ko ang akong nga pagsaysay, tita, after sa nakagraduate ako sa high school, year 2014. Tungod sa kapigaduhon, kag wala asang galastuhon ang akong nga mga ginikanan, agud nga makapadayon ako sa kolehiyo. Gani sang August 2015, nag-decide na lang ako na mangita sang obra. Kag nakasulod ako sa isa ka kilala nga restaurant dira sa city proper. Nag-obra ako, tita, bilang washer kag managputos sa mga take-out orders sa mga customers. Masobra man sa isa ka tuig ako sa work ko, tita, kag diri na nagsugod ang kalbaryo sang akon kabuhi. Ini matapos nga amat-amat na nga nagpabatsyag sa akon ang mga symptoms sang akon nga palatian. Sang time nga ato, kadasig lang gid sang akon nga pagniwang tungod na dulaan gid ako sang gana sa pagkaon. Ang feeling, balatita, nga bisan ano pa kanamit sang sudaan, pero do wala gid bala sang sabor. Kumbaga, do nadulaan ako sang sense of taste. Haluson lang ako nga makatulon sang kanon. Kag kada magtapos ko gani kaon, mabatyagan ko bala, nga daw sa masuka ako. Apang, wala man sang minagagwa. Abi ko gani, basikon acid lang. Apisar nga amo na ato ang mga ginabatsyag ko. Pero padayon ako sa gihapon nga nagaobra. Until nga nag-abot sa punto nga do hindi ko nagid kaya, bangod masami na nga nagasakit ang sulok-sulok ko, tiyan, kag likod. Almost 1 month man ang antos ko. So naglisensya ako sa ama ko nga mapauli anay ako sa uma. Pero ang siling ko lang sa iya, nga mapauli lang ako anay, kag wala ako naglisensya sa iya nga mahalin. Masobra man sa isa ka semana nga wala ako makabalik sa pag-duty, kag nag-text na ang ama ko sa akon, nga ginapabalik niya ako, tungod na namian siya sa akon, kay matinlo kuno ako mag-obra. Pero sa pagkamatuod lang, tita, wala gid siya sang may hinalungong kung ano ang sakit nga ginabatsyag ko. Tungod, ginatago ko lang ini. After 1 week, nagbalik ako, pero hindi agad nga mag-duty, kundi naglisensya na ako sa iya, nga mahalin na ako, tungod may ginabatsyag na ako nga sakit. Nagpasugot man siya, tita, without any questions and explanations. So samtang nga nagaligad ang mga inadlaw, mas labi pagid nga nagalala ang mga ginabatsyag ko, tita. Ilabi na ang masami nga pagsinakit sang akong tiyan, nga halos oras-oras nagalubid na ako, bangod sa tuman nga kasakit, kag hindi na ako makatulog. Gani nag-decide ako nga mapa-check up sa isa ka district hospital diri man sa amon. Gin-request ako sang doktor sang ultrasound. Kag sang nakuha na ang result, gintan-aw sang doktor, kag ang siling niya nga medyo naghubag kuno ang isa ko ka kidney. Gani, gin-refer na lang niya ako sa isa ka public hospital dira sa city. Agud nga ma-check gid ako sang espesyalista. Pero sa baylo, sa isa ka private hospital kami nagpa-check up. Kag request ako sang doktor sang CT scan, kag didto nakit-an, nga hindi gali sa kidney ko ang may diferensya, kundi may mass o kun bukol gali ako sa tinae. Kag suno sa doktor, gamay pa lang kuno ini, pero need gid nga operahan. Tungod kay private hospital, tita, kag hindi kami makasarang sang galastuhon in case nga operahan ako. Gani, nagkadto naman kami sa government hospital. Abaw, damo-damo pagid nga mga laboratory test ang gi-request sa akon. Ang siling sang doktor, tita, nga kinahanglan gid kuno ako nga operahan, kay kun pabayaan ko lang, basi kung tinuig na lang kuno ang tiner ko sa kalibutan, bangod kadasig sang pagdako sang bukol, kag delikado katama kung maglupok ini. February 22, 2017, natigayon ang 11 ko nga operasyon. Masobra man sa 3 ka bulan ang antos ko sa sakit,
kag ginoperahan ako. Bale, ginutod gid ang tinai ko, kag ginkuha ang bukol, kag dako nagali ini katama tita, 10 cm nga mesenteric mass. Kag sing ginbiopsy, dako gid ang pagpasalamat ko, tungod hindi man ini cancerous. Sa nakagwa na ako sa hospital tita, pagkaligid sa 2 ka adlaw, nakabatsyag ako sa pagsinakit sa akong tiyan. Kag samtang nga nagadugay, nagabutod ini, nagatiga, kag mas labi pagid nga nagasakit. Hasta nga hindi nagid ako makaagwanta sang tuman nga kasakit. Nagalalahain na ang magulang ko nga babae. Ginapamangkot niya ako kung makaya ko pa. Samtang si nanay naman, daw naurungan na lang sang tulok sa akon. Kag daw hindi na makahibalo sang iya nga himuon. Kay balan mo tita, siya man ang isa sa mga nagbantay sa akon sa hospital, kag siguro wala pa siya naumpawan gid tungod sa sobrang nga pulaw kag kakapoy. Sang time nga to tita, nga grabe na gid ang pagsinakit sang akon tiyan, mga takop serum pa abi. Gani insigida, naggadto sa baryo ang akon magulang, upod ang iyabana, agud nga hambalan ang kapitan nga magtawag sang ambulance. Bali halin sa balay sang akon magulang, may suba pa nga maagyan pakadto sa barangay proper. Hamakon mo tita, nagapalang lukso lang sa mabatuhon nga suba ang motor sang akon nga bayaw, tungod sa sobra nila nga pag pinadali. Kag salamat, kay wala man nadugayan, kag nag-abot ang ambulance. Samtang nga sa ambulansya, do hindi na gid ako makatolerar sa sobra nga kasakit. Kakritikal na gid sang akon nga sitwasyon. Do sa mabusdik na ang akon nga tiyan, kag pamatsyag ko, do sa mahunos na ang pagginhawa ko sa mga tiniun nga ato. Apang, ginhambalan pa ako sang upod sang driver sang ambulance, nga ipahamtang ko ang akon nga pensar. Hindi ako magpiyong, kag hindi ko pagkontrahon ang sakit. Nakaabot kami sa hospital, mga 7 p.m. na tita. Gindiretso ako sa emergency room, kagilayon man ako nga ginasikaso sa mga doktor, kay ang natabo gali tita, nagleak gali ang tinahian sang tinai ko nga ginsugpon. Ambot gani, kun nga amo ato ang natabo, nagahalong man ako, kaginsunod ko man ang mga ginpanugyan sa akon sang doktor. Nag-soft diet man ako, kag wala gid ako nagpabusog. Sometime nga ato, nabudlayan gid ako sa sitwasyon ko, kag gin-insertan pa ako sang nasogastric tube o kun NGT, agud nga pagwaon ang tanan ko nga kinaon, nga naglinapta sa sulod. Nagsululuka pa ako tita. Sensya lang da ha, sa mga gapangapi na da. Pero bisan amo na ato ka critical sang akon kahimtangan, apang wala gid ang sulod sa huna-huna ko, nga basi kung mapatay na ako. Ang mahal nga Ginoo lang gid ang ginatawag ko sa akon paminsaron, nga luwason niya ako sa bi isang kamatayon. Ginsilingan pa ako sang doktor nga kung hindi kuno ako maoperahan gilayon, basi kung hindi na ako maagahan pa. Ginapilit kinila ako nga magperma, agud nga mapaopera liwat. Halos pa lang, hindi gid ako kuntani magpirma, bangod na trauma na ako sa first surgery ko. Hindi gali lahog-lahog ang magpaopera, ilabi na kung dako ang hiwa, kay bisan nga may anesthesia man matuod, pero kung matahaw na gani ang epekto, grabe kali ang pagbinusog sang pilas. Abi mo tita, bilog nga gabi, nagaluluha lang ang akon mga mata, bangod sa sobrang kahapdi, kag kasakit sang akon pilas. Kay bisan nga may gina-inject ang mga nurses sa akon nga pain reliever, pero wala gid din naga-epekto. So, wala gid ako sang saranga mahimo. Bisan nga nahadlok na ako nga magpaopera liwat, apang nagperma gid ako tungod kinahanglan ko nga magdesisyon para sa akon kaugalingon, agod nga salbaron ang akon kabuhi. March 2, 2017, liwat na naman ako ang ginoperahan sa ikaduha nga kahigayunan. Bale, 8 lang kaadlaw ang nagligad pagkatapos ang akon una nga operasyon, kag liwat na naman nga ginbuksan ang akon nga tiyan.
Tuman gid kasakit ba tiyagon tita? Do ano bala? Nga wala pa gani mapali ang akong pilas? Nga mga isa kadangaw ang kalabaon? Tapos i-open na naman liwat? Ang mas masakit pagid tita, bangod sa ikaduha ko nga operasyon, ginkolostomy na lang ako. Tungod hindi na kaya pa sa mga doktor nga i-colostomy o kung sugpunon paliwat. Hindi ko colostomy ang term, no? Sugpunon paliwat ang akong tinai, bangod nagahubag ini. Ang colostomy tita, bali isa ini ka surgical formation, which is ginapagwa ang bahin sa tinai sa pasyente nga ginutod, agud dira magaagi ang iyahiggo for temporarily. Kagang iban gani tita, lifetime na gani. Though artificial anus siya bala tita. After sa second surgery ko, din pasulod pa ako sa intensive care unit o kun ICU in a few days, agud nga matatapan kag ma-monitor gid sang maayo ang akon nga sitwasyon. 11 months nga naka-colostomy ako, kag nag-decide ako nga ipa-close na lang ini. Kay nagsiling man ang akong doktor nga pwede naman kuno ini nga ibalik sa sulod kag sugpunon liwat. Di, guess, feeling ko, hindi na lang anay kita tugtog ha sa sulat mo, survivor. Dili lang kay butangan ko sang tanda kung di na ako nag-stop. Sige, sa January 11 ako, dapat masugpon. Well, medyo biti, no? But since may kahabaan, ang sulat din sa ato ni survivors ang Southern Iloilo. Sige, panabalikan nato ni Nick, tapuson naton, hopefully, tomorrow, ang ini nga iya nga istorya. Grabe, no? Way pagani mag 10 days, 8 days pa lang, nagbatsyag naman siya liwat sa iya nga operasyon dito sa sulod sa iya nga chance. So, gin-open naman siya liwat, gin-operahan naman siya liwat. Ano ang masunod ng mga nagkalatabo? Dapat boss, aragid ka mo, ha? Para nga mahibaluan ninyo. Do ka curious, curious kita, no? Sang sini nga, iya nga daw, hindi kinaandan nga kaso ang iyang medical situation. So, hibaluon nato ng tanan-tanan, mga kabombo, buwas, sa liwat nato nga pag-ubtanay, and dira sa imo, Mr. Survivor, salamat gid and balikay kita boss ha. Sa inyong mga istorya dira mga kabombo pwede gid nga i-forward, ipalabot diri sa kahapon namang program. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas, tanan kita ha. For today, maraming salamat sa inyo sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.